Doon narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 12, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Korte Suprema ibinasura ang kahilingan ng Public Attorney's Office na tanggalin ang isang probisyon ng Code of Professional and Responsibility and Accountability. Ang National Capital Region Police Office bubuo ng team na tutugis kay dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at deputy nito na si Ricardo Zulueta. Ito namang Movie and Television Review and Classification Board, pinayagan na ang pagpapalabas ng pelikulang Barbie sa mga sinihan sa Pilipinas. Senador, ikinalungkot ang naging desisyon ng naturang board. Ilang araw bago ang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Kamara puspusan na ang paghahanda. At sa ating provincial report, mahigit 200 kapulisan inilatag sa mga checkpoint sa entry points ng danger zone ng Bulkang Mayon. At sa ating international news, abangan dahil ang Estados Unidos nanawagan sa China na itigil na ang routine harassment nito sa West Philippine Sea. At sa ating balitang pampalakasan, itong si Kai Soto, umasa pa rin bibigyan ng playing time sa likod ng 2 beses na pagbangko. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Ibinasura ng Korte Suprema ang kahilingan ng Public Attorney's Office na tanggalin ang isang probisyon ng Code of Professional Responsibility and Accountability. Ang naturang kahilingan ay isinuwite mismo ni Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta na naka-address mismo kay Chief Justice Alexander Esmundo. Nakasaad dito ang kanyang request na tanggalin ang Section 22 o itong Canon 3 ng Code of Professional Responsibility and Accountability na naglilimita sa panawagan ng Public Attorney's Office sa Rule of Conflict of Interest. Sa desisyon ng Korte Suprema, pinaalalahanan nito ang Public Attorney's Office ng primordial mandate nito na palawigin pa ang libreng legal na tulong para sa mga mahihirap na individual na nahaharap sa mga kasong kriminal, sibil, labor, administrative at iba pang quasi-judicial na kaso. Naniniwala ang Korte Suprema na ang pagtanggi sa mga mahihirap na legitant o itong mga tao na may kinakaharap na kaso sa Korte at pagbabawal sa kanila na magamit ang serbisyo ng lahat ng abogado ng Public Attorney's Office sa buong bansa dahil sa umano'y conflict of interest ay paglabag na umano sa pangunahing tungkulin ng Public Attorney's Office. Binanggit rin ng Korte ang patuloy na paninira ni Chief Attorney Acosta sa publiko laban sa Canon 3 Section 22 ng Code of Professional Responsibility and Accountability sa pamamagitan ng social at mainstream media. Dahil dito, pinagpapaliwanag ng Supreme Court si Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta kung bakit hindi siya dapat i-cite in contempt at disiplinahin bilang miyembro ng bar. Samantala, bubuo naman ng National Capital Region Police Office ng isang team para tugisin si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at dati nitong Deputy Security Officer na si Ricardo Zulueta. Sa isang pahayag ay sinabi ni National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Jose Melencio Naptates na ito ay bahagi ng kanilang nagpapatuloy na pagsusumikap sa manhunt operation laban sa dalawa upang maaresto at harapin na nila ang mga kasong inihain laban sa kanila. Una nang sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na hanggang sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin ang manhunt kina Bantag at Zulueta na pinaniniwala ang mga utak sa likod ng pamamasal sa veteranong radio broadcaster na si Percy Lapid at middleman na si Cristito Villamor Palana. Matatandaan ding mayroon ng 2 million pesos na pabuya ang inalok ng Department of Justice sa sino mang makakahuli kay Bantag habang 1 million pesos naman ang halaga ng ipinato na pabuya para sa makakahuli kay Zulueta. Samantala, inaasahang titindi pa ang nararanasang El Nino phenomenon sa huling bahagi ng taong 2023, unang bahagi naman niya ng taong 2024. Ito ay batay sa bagong pagtataya na inilabas ng State Weather Bureau. Sa nasabing forecast, sinabi ng ahensya na may 86% chance ang El Nino na umangat sa moderate level pagsapit ng Nobyembre hanggang buwan ng Disyembre ng taong kasalukuyan, hanggang sa buwan naman ng Enero ng susunod na taon. Mayroon ding 56% chance ang El Nino na aangat sa strong category pagsapit ng Disyembre taong 2023 hanggang Enero o Pebrero ng taong 2024. Kung mangyayari ang forecast ukol sa strong El Nino, posible umanong lalo pa itong magtatagal na makakaapekto sa ating bansa.
Kasabay nito, asahan pa rin ang patuloy na mainit na temperatura sa malaking bahagi ng bansa kasama na ang mababang tsansa ng mga pag-ulan. Tumataas din ang posibilidad na magkaroon ng mas mataas na temperatura sa susunod na taon dahil na rin dito. Sa kabila nito, asahan pa rin ang 10 hanggang 14 na tropical cyclones na papasok sa ating bansa bago matapos ang taon. Sa kasalukuyan, 3 bagyo pa lamang ang nakakaapekto sa bansa sa loob ng taong 2023. Ang mga ito ay ang bagyong Amang, Betty at bagyong si Jedeng. Sa dagdag pang mga balita, siniguro naman ng Philippine Air Force ang pagtulong nito sa mga planong cloud seeding operation sa bansa. Ito ay bilang pagtugon pa rin sa pangambang mababang tsansa ng mapag-ulan sa bansa dahil sa El Nino phenomenon. Ayon kay Colonel Maria Consuelo Castillo, tagapagsalita ng Philippine Air Force, regular ang ginagawang koordinasyon sa Bureau of Soils and Water Management, Water Resources Management Division para tumugon kung kailangan ng magsagawa ng cloud seeding. Nakikiisaan niya ang Philippine Air Force sa panawagan na whole of the nation approach upang tugunan ng mahaba-habang El Nino sa bansa. Sa katunayan, anya, nakailang beses na rin silang nagsagawa ng cloud seeding operation sa mga nakalipas na taon matapos din itong hilingin ng mga kaukulang ahensya dala ng kakulangan ng tubig ulan. Sa kasalukuyan, nasa standby na ang LC-210 at Nomad 22 aircraft ng Philippine Air Force upang magsagawa ng cloud seeding operations para sa iba't ibang mga dam sa buong Pilipinas. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, patuloy ang isinasagawang pagbabantay ng Department of Agriculture sa mga posibleng maging epekto ng El Nino phenomenon sa bansa, partikular na sa bahagi ng Central Luzon at lalawigan ng Isabela. Ito ay sa gitna ng inaasahang matinding magiging epekto ng El Nino sa naturang mga lugar. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, kaugnay nito ay kasalukuyan na rin nagsasagawa ang National Irrigation Administration ng fast-tracking sa irigasyon sa probinsya ng Isabela. Sa ngayon ay mayroon na rin aniyang mga plano na inilatag ang gobyerno para upang maibsan ang epekto ng El Nino sa bansa na nakatakda namang ilabas ngayong linggo. Samantala, bukod dito ay naglunsad na rin ng iba't ibang mga livelihood programs ang Department of Agriculture para naman sa mga magsasakang posibleng lubang maapektuhan ng El Nino phenomenon. Samantala, kuha naman tayo ng mga dagdag pang mga pagbabalita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Movie and Television Review and Classification Board pinayagan na ang pagpapalabas ng pelikulang Barbie sa mga sinihan sa Pilipinas. Mga senador naman ikinalungkutan ng desisyon ng naturang board. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Pinayagan na ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang pagpapalabas ng pelikulang Barbie sa mga sinihan sa Pilipinas. Sa liham na ipinadala ng MTRCB kay Senador Francis Tolentino, ipinalawanag ng board ang kanilang ginamit na batayan para payagan ang pagpapalabas ng pelikula na naging kontrobersyal dahil sa isang eksena nito na makikita ang isang mapa ng buong mundo at sa parte ng Asya ay makikita ang tila mga guhit na 9-dash line ng China. Nakasaad kasi sa liham na pinahalaga ng MTRCB ang naging komento ng senador at sentimiento ng publiko, kaya naman 2 beses sa dumaan sa screening ng board ang nasabing pelikula. Batay sa paliwanag ng MTRCB, ang dash lines na makikita sa bahagi ng mapa na may nakalagay na Asia ay hindi hugis letter U at ang dash lines nito ay 8 lamang at hindi siyam na kung saan ay taliwas sa totoong 9-dash line ng China. Hiningan din ng MTRCB ng paliwanag ang film distributor ng Barbie at kinonsulta rin ng board ang Department of Foreign Affairs at ang Office of the Solicitor General, gayon din ng mga eksperto sa West Philippine Sea kaugnay sa issue. Naniniwala ang MTRCB na ikinonsiderang lahat at walang basihan para iba ng pelikula sa bansa dahil wala namang itong malinaw o direktang depiction ng 9-dash line katulad sa ibang pelikula. Sinabi naman ni Tolentino na iginagalang niya naging desisyon ng MTRCB kahit na nalulungkot siya sa naging pasya ng board dahil ngayon ang ika-7 taong anibersaryo ng pagkapanalo ng bansa sa arbitral court kung saan ipinawalang bisa ang 9-dash line ng China. Dagdag pa ng senadora, dapat sana ay sinunod na lang ng MTRCB ang DFA ang pagtanggal sa kontrobersyal na eksena, lalo't itutuloy din ang pagpapalabas ng Barbie sa bansa. Hawak ko po ngayon ang desisyon ng MTRCB kung saan pinayagan ipalabas ng buong buo ang pelikulang Barbie. Tayo po ay nalulungkot dahil bukas po yung anibersaryo ng ika-7 anibersaryo ng pagkapanalo natin sa arbitral court na
kung saan pinawalang visa yung 9-dash line. Ang sinabi po ng MTRCB sa kanilang desisyon, ang nakalagay po dun sa pelikula ay 8-dash line. Hindi po pinag-uusapan kung 8-dash line. Para po sa akin, ginagalang natin ng MTRCB kung ito man ay 8-dash line, 7-dash line, or 9-dash line. Ang nakikita po rito ay yung patuloy na pagkamkam ng China sa karagatan ng Pilipinas. At ito po ay isang pagyurak, maliwanag na pagyurak sa karapatan ng ating mga mangingisda, maging ang ating hukbong dagat ng Pilipinas at ang ating Philippine Coast Guard. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mahigit 10 araw bago ang nakatakdang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., puspusan na ang paghahanda ng House of Representatives. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, sa kasalukuyan ay naisapidal na nila ang ilang mga pulisiya na susundin sa magiging nationwide address ng Pangulo. Kinabibilangan ito ng 2,000 mga upuan para sa mga bisitang dadalo. Nasa 1,700 dito ay sa loob ng plenaryo, habang ang iba pa ay nakalaan sa mga aisle. Magsisilbi namang overflow rooms ang Romualdez Hall at Women's Legislature Hall. Ang mga ito ay may tig 150 seating capacity. Batay sa napagdesisyonan ng kulay pula o asul at tilaw, ang mga upuan sa loob ng plenaryo na nahango sa kulay ng watawat ng bansa. Maglalagay din aniya ng mga thermal scanners sa lahat ng entrance ng plenaryo. Ito ay upang matiyak pa rin ang kaligtasan ng mga dadalo, bagaman hindi na sila obligadong magsuot ng mga face mask. Isa sa ilalim naman ang mga makikitaan ng mataas na temperatura sa isolation room at isa sa ilalim sa test. Nagkatakda namang magpatupad ng gun ban ng Philippine National Police sa pangalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang naturang State of the Nation address ng punong ehekutibo ay gaganapin sa House of Representatives sa darating na Hulyo 24. Ayon sa pambansang pulisya, magisimula ang implementasyon ng naturang gun ban alas 12:01 ng madaling araw hanggang alas 11:59 ng gabi. Una nang sinabi ng Philippine National Police na nasa final stage sila ng kanilang preparasyon para sa mahalagang aktibidad ng Pangulo. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., aabot sa 23,000 na mga kapulisan ang kanilang idineploy sa nasabing venue. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, iginiit ni Senador Sherwin Gatchalian na kailangang irespeto ng Estados Unidos ang mga proseso sa Pilipinas sa sandaling kailangang pumasok o dumaan ang kanilang mga military aircraft sa bansa. Ayon sa senador, hindi garahe ng Estados Unidos ang Pilipinas at hindi sila maaring basta na lamang pumasok o lumabas sa teritoryo ng bansa nang walang paalam o hindi sumusunod sa proseso. Paliwanag ng senador, kahit sino mga bansa, mapa-civilian man o military aircraft, ay kailangang magpaalam muna bago ito lilipad o lalapag sa isang teritoryo. Maging ang final destination at schedule nito, aniya ay dapat ding ipaalam sa mga kinaukulang otoridad ng bansa. Bagaman batid ng pamahalaan aniya ang pagkakaroon ng military exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos, dapat pa rin sumunod ang United States Army sa mga regulasyon sa Pilipinas dahil sa sensitibo ang mga isyu ito, lalo na sa seguridad ng bansa. Ginawa ng senador ang pahayag bilang kasagutan sa naunang ulat na paglabag ng military aircraft sa isang paliparan sa bansa na walang nangyaring koordinasyon. Maalala ring una nang pinuna ni Senator Amy Marcos ang nasabing issue kasabay ng pagsusulong na maimbestigahan ito sa Senado. Ayon kay Marcos, kung gaano kaalerto ang Pilipinas laban sa mga barko ng bansang China, ay ganoon din dapat ang pagbabantay sa iba pang mga foreign air asset na pumapasok sa bansa, bagay na sinang-ayunan din ng senador. Samantala, lalo pa umunong dumarami ang mga dahilan para tuluyang ipagbawal ang Philippine offshore gaming operators sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit naniniwala si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Sherwin Gatchalian na malapit nang mapalayas at maiban ang mga ito sa Pilipinas. Kabilang na anya sa mga nasabing dahilan ay ang pagkakasangkot ng mga ito sa human trafficking kung saan mga Pilipino rin ang nabibiktima. Maliit lamang anya ang mga nawawala o ang mawawala
mawawala sa Pilipinas kung sakaling tuluyan ng paalisin sa bansa ang Philippine Offshore Gaming Operations o operators, kaya't makakabuting ipagbawal na lamang ang mga ito kaysa lalo pang lawakan ang mga krimen na kinasangkutan ng mga ito. Kasabay nito, nais din ng senador na maimbestigahan ang mga natanggap itong ulat na umano'y kinikikilan ng mga pulis ang mga dayuhang na rescue nila sa mga nauna ng ni-raid na gaming hub sa bansa. Samantala, ibinahagi rin ng senador ang naging pag-uusap nila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong buwan ng Hunyo ukol sa operasyon ng offshore gaming hub sa bansa. Ayon sa senador, maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. raw na babahala rin sa mga krimeng kinasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operators. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, iginiit ni Senator Risa Hontiveros na dapat magpatupad ng reforma sa mga polisiya ang pamahalaan para mapanatiling mababa ang bayarin ng taong bayan sa kuryente sa ating bansa. Isaaniya sa reforma na matagal na nitong isinusulong sa Energy Regulatory Commission ay ang pagbabawas ng napakataas na 15% weighted average cost of capital. Mula aniya noong taong 2015 ay nagbibinipisyo dito ang Meralco at National Grid Corporation of the Philippines. Sa oras na maitama umano ito, paniguradong mababawasan ang distribution at transmission charges na makatutulong para maibsan ang pasanin ng mga consumer. Ipinunto din ng senadora ang fraudulent na mga kontrata, kakapusan ng kuryente at pagkaantala ng transmission projects na direktang nakakaapekto sa mga consumer. Aniya, dapat pa ding itama na at bantayan ng ERC at Department of Energy ang power supply agreement sa pamamagitan ng generation companies at distribution utilities. Ipinunto din ng senadora na ang panukalang pagpapataw ng value-added tax sa kasalukuyang mahal na singil ng kuryente ay lalong magpapabigat sa pasanin ng mga consumer sa buong kapulungan. Ginawa ni Senator Hontiveros ang pahayag kasunod ng anunsyo ng Meralco na pagbaba ng singil sa kuryente ng 72 centavos per kilowatt hour para ngayong buwan ng Hulyo dahil nabawasan ang demand sa kuryente sa panahon ng tag-ulan at mababang generation charges. Samantala, ang Department of Education naman planong gawing permanent mode of instruction ng blended learning sa Pilipinas. May pag-uulat dyan si Bombo Kelly Cordero. Isinapinal na ng Department of Education ang plano nitong gawing permanent mode of instruction ng blended learning para matugunan ang kakulangan ng classroom at teachers sa mga public school. Ayon kay Department of Education spokesperson Michael Poa, iprinisenta na ng ahensya sa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang naturang plano. On the part of DepEd, syempre po, no, we presented yung ating ring plan, no, to institutionalize blended learning, for example, in the Philippines as a permanent mode of delivery. We feel that alongside yung traditional solutions natin of hiring more teachers, building more classrooms to address the shortages, hindi po kasi mabilis o hindi nagagawa yan overnight. That's why these problems are still with us today. Dagdag pa ni Poa, nakatakdang magpatupad ang kagawaran ng edukasyon ng two-track approach upang matugunan ang hindi sapat na mga tauhan at pasilidad sa mga paaralan. Bukod sa pagtatayo ng mga silid-aralan at pagkuha ng mas maraming guro, isinasaalang-alang din daw ng departamento ang paggamit sa teknolohiya. We also presented that we are now going on a two-track approach wherein alongside the traditional solutions of building more classrooms and hiring more teachers, we also want to tap into technology. Anya nitong pandemya na pagtanto ng ahensya na posible ang blended learning. Nais raw nilang gamitin ang naturang approach para ma-decongest ang mga paaralan para maresolba ang kakulangan sa classrooms at guro. Kasabay nito, tiniyak ng ahensya na hindi maapektuhan ang kalidad ng edukasyon ng mga estudyante sa kabila ng implementasyon ng blended learning. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Kinalampag ng Commission on Audit ang Department of Public Works and Highways dahil sa mga hindi umano nito natapos na mga proyekto sa National Capital Region. Kabilang narito ay ang mga modernisasyon ng mga pumping station sa Metro Manila upang matugunan ang pagbaha sa rehiyon sa ilalim ng Extensive Metro Manila Flood Management Project ng naturang kagawaran. Batay sa annual audit report ng Commission on Audit, nasa kabuang 1,798 projects ang hindi natapos ng Department of Public Works and Highways sa mga itinakdang specific contract time nito o completion date, habang nasa 430 naman na iba pa na may katumbas na halaga ng 27.47 billion pesos ang suspendido. Bukod dito ay isiniwalat rin ng naturang ahensya na mayroon ding 90 proyekto ang naturang kagawaran na nagkakahalaga naman sa 5.1 billion ang na-terminate at for termination, habang nasa 94 na mga proyekto naman na may katumbas na 3.55 billion ang hindi pa nasisimulan hanggang ngayon. Samantala, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin na mga magiging pahayag ang Department of Public Works and Highways ukol sa naturang usapin. Sa dagdag pang mga balita, pumapangalawa naman ang Pilipinas sa madalas na tinatarget na bansa ng crypto phishing sa Southeast Asia. Ayon yan sa report ng cybersecurity firm na Kaspersky. Sa inilabas na data ng kumpanya, lumalabas sa tumaas sa 169.93% o 24,737 ang nadetect na crypto phishing attack sa bansa sa nakalipas na taon. Nangunguna naman ng Vietnam na nakapag-detect naman ng 64,080 attacks. Ayon sa kumpanya, nag-switch na ang cybercriminals sa crypto industry kung saan umaabot sa average na 400,000 bagong mga malicious files kada araw ang inayuulat na tumataas ng 20,000 files kada araw kumpara noong taong 2021. Ilanaan niya sa bagong taktika ng mga ito ay tinatarget ng crypto wallets o accounts ng sikat na online gaming platforms sa pamamagitan yan ng stalkerware na nagbibigay ng pagkakataon sa perpetrators na sekretong makapag-espiya sa mobile devices ng mga individual. Paliwanag pa ng naturang ahensya, ito ay bunsod na rin ng maluwag na access sa cryptocurrency sa ating bansa. Ito ay matapos na payagan ng Central Bank ng Pilipinas ang Philippine market na maging crypto market tulad ng maraming bansa sa buong mundo. Matagumpay na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang umano'y babaeng biktima ng human trafficking na nagbayad ng mahigit 148,000 para sa mga peking dokumento sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ang naturang biktima ay 49 years old na babae na patungo sa ng Amsterdam sa pamamagitan ng isang China Eastern flight. Naging kahinahinala umano para sa mga immigration officer na nagproseso sa biktima dahil dati na itong nagtangkang magtungo sa Netherlands para magtrabaho. Matapos sumailalim sa pangalawang inspeksyon ay iginiit ng biktima na siya ay isang negosyante at magbabakasyon lamang sa nasabing lugar. Nagpakita rin ito ng iba't ibang uri ng business document bilang suporta sa kanyang claim. Matapos ang masusing interview, napag-alaman ang biktima ay na-recruit bilang household service workers online. Ibinunyag pa ng biktima na siya ay nagbayad ng abot nga sa 148,000 sa kanyang kamag-anak na nag-ayos ng kanyang ticket. Ito rin anya ang nagbigay sa kanya ng mga peking dokumento at peking papeles na nagpapakita na siya ay negosyante. Matapos matanggap ng Bureau of Immigration Travel Control Unit ang naturang ulat, ay kaagad na nagpahayag ng pagkabahala si Immigration Commissioner Norman Tansinco sa naturang insidente. Ayon kay Commissioner Tansinco, nanatiling matatag ang pangako ng kanilang ahensya na labanan ang human trafficking sa bansa at protektahan ang bawat karapatan at kapakanan ng mga individual na maaaring maging biktima ng human trafficking. Samantala, kaagad namang itinurnover ng Immigration Travel Control and Enforcement Unit ang biktima sa Interagency Council Against Trafficking upang matulungan ang biktima na makapaghain ng kaukulang reklamo laban sa kanyang employer. Dumako naman tayo sa mga balita sa ating probinsya sapagkat dyan ho sa probinsya ng Albay ay naglatag na ho ng ang Philippine National Police ng mahigit 200 na kapulisan dyan ho sa mga entry points malapit sa danger zone ng naturang bulkan. May buong detalye ang Bombo Radyo Ligaspi.
Iginiit ng Albay Police Provincial Office na hindi nagkukulang ang kanilang hanay sa pagbabantay at pagsiguro sa seguridad ng mga residente na nagpupumilit na pumasok sa 6-kilometer permanent danger zone. Ayon kay Albay PPO Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, 24 oras na nakabantay ang mga kapulisan sa mga entry points ng mga barangay na nasa danger zone. Katunayan, nasa 200 mga police personnel na anyang nakalatag sa naturang mga choke points. Maliban pa dito ay nagpadala na rin ng augmentation support mula sa Philippine Army. Dagdag pa ni Cunanan na maliban sa mga nakalatag na kapulisan ay patuloy rin ang pag-iikot ng mga police patrol cars dahil hindi inaalis ang posibilidad ng pagkakaroon ng looting sa Mayon unit areas. Samantala, sinabi ng opisyal na magbibigay naman ng konsiderasyon para sa mayroong valid reason sa pagbalik sa kanilang mga tahanan, ngunit iginiit nito na kinakailangan na maayos ang pakikipag-ugnayan sa Police Assistance Desk at Farmers Assistance Desk na nakalatag sa mga evacuation centers sa lalawigan ng Albay. So we have more than 200 personnel sa ating mga choke points. So tama po kayo, mahigpit po tayo dyan. Pero meron tayong mechanism na pinapatupad, yung ating Police Assistance Desk at saka Farmers Assistance Desk na inilagay sa ating mga evacuation centers na yung gustong pumasok o mag-ani o kumuha pa ng kanilang mga pananim, magpalista lang po doon. Si Albay PPO Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-ulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong Philippine Drug Enforcement Agency Caraga, agent na nahuli dahil sa kidnapping at robbery, suspendido na. May buong detalye ang Bombo Radyo Butuan. Suspendido na ang agenta ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Caraga matapos itong malusutan ng warrant of arrest dahil sa mga kasong kidnapping, unserious illegal detention at robbery. Ang suspetsadong si Philip Yumar Pinheiro ay kinasuhan matapos umano nitong sa pilitang dinala ang isang babaeng naiugnay noon sa kasong illegal drugs, ngunit na-cleared na ng korte. Naganap umano ang sa pilitang pagdala ng drug personality sa bisinidad ng Regional Trial Court kung saan inaligahan pa ang PDEA agent na kumuha sa malaking pera na nasa U-box sa dalang motorsiklo ng babae. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Butuan, inihayag ni PDEA Caraga spokesperson Dindo Abillanuza na inilipat na sa Butuan City Jail ang nasabing agenta na naharap na rin ngayon sa kasong administratibo. Isang ahente natin ng PDEA na may hinaharap na kaso na kidnapping ay na-remand na po sa BGMP Butuan City. Sa ngayon laman natin kanina na andun na siya, na transfer na sa Butuan City Jail po. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hanaya, nag-uulata para sa #1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:28 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Lumalalang epekto ng heat wave sa France na itatala. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nabibiyak na ang lupa at nalalanta na ang mga pananim, lalo na ang mga grapes dahil sa nararanasang heat waves sa bansang France. Sinabi ni Bombo International News Correspondent Dick Villanueva na unang naranasan ng heat wave sa Paris noong ika-25 ng Hunyo. Wala pa namang naitatalang nasawi dahil sa heat wave, pero tinututukan ng mga kinaukulan na ang mga matatanda dahil sila ang pangunahing naapektuhan na tuwing nakakaranas ng heat wave ang France. Anya taong 2003 nang umabot sa halos 300 na ang namatay dahil sa sobrang init at ayaw na nila itong maulit. Samantala, nagpaalala na rin ang Embahada ng Pilipinas sa mga Pilipino sa France na mag-ingat at iwasang maglakad sa gitna ng matinding sikat ng araw at kung hindi naman maiiwasan ay magdala lagi ng pananggalang.
Ayon kay Villanueva, sa pagtama ng heatwave sa Paris ay kasagsagan ng pagsasagawa ng sports festival ng mga Pilipino na bahagi ng kanilang fiesta at marami ang nagkulapsa. Muntik na rin nakansela ang kanilang pista dahil sa mga kaguluhang nangyayari na nagsimula nang mapatay ng isang pulis ang isang kabataan. Yung pista sa Paris na parade kamuntik na cancel dahil nga sa yung violence dito na nangyayari doon sa naganap na yung pagkamatay ng isang teenager na 17 years old na di umano ay napatay ng isa sa mga dito na otoridad dito. Nakarating kami sa venue nang walang aberya, but pinag-iingat pa rin yung mga kababayan natin at tayo pinapaligiran ng binabantayan tayo ng mga military yung venue, which is kung sakaling mayroong magi-infiltrate doon, may papasok at manggugulo, ando doon sila, nakahanda sila. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lali Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 12, tuig 2023. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, investigation in aid of legislation para sa kooperatiba sa syudad. Pasado na sa konseho. Mga four-wheeled vehicle hindi pwede makalabay sa Hanging Bridge or Bailey Bridge sa Dingle, Iloilo. Tawo lang ito kag tricycle, motorsiklo. Apektado sa gihapon transportasyon da. Sa dugang pa nga mga balita, isa sa mga arestado nag-ako sa kahilabtanan sa pagpatay kay Alejandro Panes Jr. sa distrito iya sang Mulo. Nag-ako diri nga siya ang nagamaneho samtang ining si Rex Amoroso ang gintudlo karon nga gunman sa pagpangluthang pasakan sang separado nga kaso. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad, ang softball team elementary housing bilang preparasyon sa palarong pambansa. Mga atleta kulang sa gihapon sa helmet kag gloves. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, Police Regional Office 6 Regional Director si Police Brigadier General Villaflor nagpahanumdum sa kapulisan nga bawal mag-recycle sa accomplishments kasunod sa pagbisita sa Guimaras sa Police Provincial Office. Muni madalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay check na to ng linya karon ni Bombo Lindsay Body direktamente sa may Iloilo Provincial Capitol. Istoryahan naton ang padayon siniya nga problema dira sa Banuasang Dingle. May kantanan sa Monfort Bridge bala nga tubtob sa Sinimatinyon tiway pa iya mahuman. Hindi pa diri mapatod kung ano iya nga tuig mahuman, pero may mga ginapangwakal na diri nga mga bulan. Why question na may ginawakal sini kay ginasugin nga bulan kung sano iya mahuman o galing ang punto sinadraano nga tuig. Kay tuma na ini ka delay na bangdan lang permi ang kalain sang tsimpo. Kag iban pa sini nga mga rason, mga dribble kag weras ang kontraktor. Kag sumong man pipila lang dira ka mga local officials sa Banuasang Dingle ang nagahatag sang itulupangod. Ang alkalde nila nowhere to be found. Check naton si Bombo Lindsay Body sa dugang mga impormasyon. Bombo Lindsay sa report, please come in. Nabuhina na bombotsam ang kahangawa kag pagpangabudlay sang pila ka mga residente sa Dingle, Iloilo bangod gati nga mahimo na nga malabayan sa mga single nga motor kag tricycle ang hanging bridge sa barangay Moroboro sa nasambit nga Banwa. 5 million pesos actually ini kung matandaan naton ang pondo nga ginhatag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa local government unit sang Dingle para sa rehabilitation sang hanging bridge.
ginpakigangutan naton si Dingle Vice Mayor Kinjelem Villanueva kagin pahayag dari sa nasambit yang nga vice alkalde nga ang kinadumilian lang nga makalabay sa hanging bridge amo ang four-wheeled vehicle. Apang tinagpasalig na ang gobernador sunod dari kay Vice Mayor Villanueva nga ipa-inspect anay niya sa provincial engineer or Provincial Engineering Office ang nasambit nga taytay agod nga ti makalabay man ang ining mga salakyan samtang wala pa matapos ang Montfort Bridge. Bangod nga tinatapos na niya kaayo ang ining hanging bridge mangina mas madasig na kag ti mahapos para sa mga barangay sa lugar nga magpadulong sa Banwa sa National Highway kag iban pagid nga barangay vice versa sa may Banwaya sa Dingle Iloilo. Actually, ang ining hanging bridge, hanging footbridge ini sa Bombotsam. So buot sa lingon dapat kuntani mga tawo lang inadara makalabay. Kung matandaan nato nagpahayag na si Governor Defensor nga dapat kuntani mga tawo lang gid man makalabay ugaling kay syempre bangod nga para nga ti mahatagan man sa temporary abi nga lagyan ang aton iban nga mga pumuluyo nga malapit dira sa area nga makatabok sila gilayon sa padulong sa may Banwa amo na ginobra anay or obrahan sang sining ginobrang ining ang ining hanging bridge para nga ti malabayan man sa mga single nga motor mangin ang tricycle kay ti may mga tricycle or may tricycle association na damo sa nasambit nga area rason nga ti pwede na sila makalabay dira kay may ruta man dira sila ang iba naton nga mga nagabiyahe sa motor pero sa sining mga four-wheeled vehicle sunod diri kay Vice Mayor Villanueva mabudlay pagini sa ila kay ti bangod nga hindi sila makalabay sa hanging bridge ka pangita pagid sila isang ibang nga alternative route nila pero ti mas malayo na niya ikumpara kung diri lang sila kung tani malabay sa Montfort Bridge kung kayo odara kay hindi gani kuno malabutan na 20 to 30 minutes ara na sila dayon sa Banwa unlike nga ti maglibot-libot pa sila or mangita pa sila sa ibang nga ruta mas malawig pagid yang ilang nga travel time bangod sa sining pagkaguba sa nasambit nga taytay yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Vice Mayor Kinjelem Villanueva sa Banwa sang Dingle. Pwede na siya maagyan sa single kag tricycle. However, ang four-wheel drive or four-wheel na car, do alang-alang pa kay according tayo ipa-expect niya pa na sa DPWH. Okay. Pero ang ining mga, like for example, ang ining mga Vice, mga pumuluyo naton nga ti dumas hapos nga malabayan ang Bailey Bridge. Pila ni ayan ang sakop ng mga barangay? Actually, ang 11 barangays nga affected heavily sa paggiguba sa Montfort Bridge. Amo ni sila ang nagka-pass by sa aton nga Bailey Bridge. Kay balaan may ara kitang tricycle nga associations bala may route kami dira sang una Natuni, Kamambugan, Kaguyuman, Ilahas, Muruburo, Lingkod dira sila gapasbay even subong San Enrique basta gamotor lang nagatubok sila sa amon. So bali do medyo naghapos ang ining ang ining ilang pagkadto kag pabalik dira sa area kay nagbukas ang or natapos ang ining construction man sa Bailey Bridge. Yes, correct gid. Amo lang nagaring ang mga four-wheel hindi pa sa kaagi sa aton nga na hanging bridge. Kung hindi makalabay ang ining mga four-wheel vehicle, Vice, wala gid sila option nga makatabok or may option sila pero malayo pagawa ang ilang ilang mangin ruta. Yes, either nga mag-going passes sila, going Badyang Anilaw, or kung gusto nila, diri sila ma-shortcut sa Kalikwang na area to Dingle. Pero kung matapos ni kung tani ang ining Montfort Bridge kay do amo nang lapit sa tanan dako gid kung tani ang ining mangin benepisyo sa mga pumuluyo naton dira Vice. Oo, dako gid kay maglibot ka from the to the opposite sa Muruburo lang the area. It will take you 30 minutes hindi ka sa Kalikwang maagi. So, din siya time consuming gid. Pero kung balik-balikan tang ining hanging bridge or Bailey Bridge nga ni Vice, pila ni gani ang pondo nga gin-allocate sang provincial government ya? Actually, 5 million na initially 3 million nang na budget ni Gov. O galing kay daw na ngayo addition ang
Banwa, nahimo na siya nga 5 million. Pero sa tuod lang, pag-agi ni Gob, siya man mismo nagambal ng 5 million. Hindi. Oo. Itinguhaan man sa gobernador nga ti madugangan ini para nga makalabay man ni mga four-wheel vehicle naton dira. Yes, kay I think na-inspect naman sang province sang sa engineering office si Engineer Andig. I think nagintadara nga tawo to inspect sang capacity sang bridge pero wala pa kami kaistoryahan na. Pero wala man ba isang like capacity or limit ang mga tao nga maglabay dira sa hanging bridge? Wala. Pero I think gina-control ang pag-agi sa mga tricycle. Pero so far, sa observation ka mga tricycle drivers, mis ka magdungan pa 2-3, hindi gani ka pa kaysang una before balaan, ginaagyan na da sang mga flat car, ang mga ginaan sa tubo. So mag-agi na dang flat car, nagasalop-salop ya do gahangin na iya bala nga naga-wave. Pero hambal sa mga tricycle drivers, magsunod sila nga 3 ay gani ka di ka pa gani ka pa tayog. Nabatian, Bombacham, si Vice Mayor Kindelan Villanueva sang Banwaya sang Dingle, Iloilo. So kung matandaan naton, bangod sa sining pagkaguba man sang Montfort Bridge kag sang damlag lang at iway panina kaayong ininganging footbridge 11 gini ka mga banwa sa 33 or 11 ka mga barangay sa 33 ka barangay in total abino sa banwa sang Dingle ang naapektuhan bangod sa sining pagkaguba sang Taytay Bombacham. Pero ti subong amat-amat naman may alagyan na ang ining mga pumuloyo sa nasambit nga area rason nga ti mas mahapos na sa ila kalabanan nga makatabok sa National Highway or sa Banwa man niya abi Bombacham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniya nga follow-up report. Now, ang mga Taytay bridges or the Montfort Bridge in particular, may ara inisang espesyal nga rolyo. No? Bangod gati naga-connect ini sa duha ka nagkalinain sining points. No? Ti ang kapuslanan sang Taytay sa aton sining mga kabumbo. Amo ni siya ang para sa land transportation, infrastructure, no? Nga naga-connect sa 2 different points para iya mangin accessible. Now, may Bailey or hanging bridge nga ginbutang, but limited sini ang makagamit. Tawo, motorcycle, tricycle, bicycle. Pero ang main purpose sang bridges sa aton sini nga mga kabombor sang Taytay is to accommodate sang mga 4-wheeled vehicle. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Tido wala iya makita sang alkalde dira kag daw kasubong iya nga ginatolerar apisar nga delay na ining proyekto bangod sang Bailey Bridge dugin gamit ila nila iya nga makabig naton balibad kay bangod nga ti may Bailey Bridge man ti kung saan ulang ni mahuman ang Montfort Bridge ti hulaton nyo sa aton sinima kabumbo. Pero kinamatarong inisang tagsa-tagsa kag ginamando inisang layi sa aton sini nga mga kabombo for the benefit of everyone. Ngati may ara sang ginatawag sini nga accessibility. Accessibility sa pinakamalapit sini nga highway
accessibility sa pinakamalapit nga government services katulad sa medical assistance, mapadasig ang pagdala sa mga pasyente. Apisar nga ti nabuhin-buhinan ang problema kay bisan pa paano kung kaysa ang pasyente makarga mo sa single nga motorsiklo, sa tricycle, sa ton sini nga mga kabombo. Pero lain gidiya kon ang mga four-wheeled vehicle makaagi dira. Mas maangkon ang ginatawag siniya nga kinamatarong pinaagi sa ability to access or ining accessibility. Ti waay guro niya mabatyagan sang mga opisyal dira nga daw kasubong nagapabaya sa sining problema because why man sila ya nagaproblema sa salakyan kag bisan maglinibot-libot pa sila iya, why man sila nagaproblema kay hindi man sila apektado apisar pa nga magsaka ang presyo sang gatong. Kaya may mga resources man sila ya in terms of financial resources, damo sila. Pero ang nagasuffer diri banwa, amo iya ang mga ordinaryo nga citizen, ordinaryo nga pumuluyo, sa banwa sang dingli. Ngati kung hindi man maka-afford sa nga magbakal sang single nga motorsiklo o kung makapasad sang tricycle, ti ang iba nagalakat na lang Worst pagid sa aton sini nga mga kabombo nga senaryo, mapliti sila sa motorsiklo habal-habal kung may ara nagabiyahe dira, mapliti sila sa tricycle, and then paglabot iya sa highway, mapliti pagid sila. So, ang main purpose kung tani sa nga mga projects niya sa aton nga gobyerno para nga mangin conveniente ang mga pumuluyo. Do amo na lang ning ginatawag bala nga konsuelo di bubo nila bilang isa ka taxpayer. Nga ang ila sini nga pinangabudlayan may balik man sa ila pinaagi karon sa mga taxes ini nila ginabayad sa gobyerno. Pero nagalapot sa punto nga kung kisa ginalaktan sang pamulitika, magluwas sa paglakot sa pamulitika, may mga consideration for their own good to accommodate their interests. Kaya pasaligon lang kita sang kontraktor dira nga bay amo sini nga bulan, pwede na, amo sini amo santo. Pero medyo hatagan kagyapon nila sang hilaw nga paglaom kay siling nila base kung maalangan pa kay bangod nga Hulyo subong, tsimpo sang tingulan, coming August, tsimpo sang tingulan, tiyang ginapanghawiran ta na lang ni kag ang aton siniya nga magaserving espada nga i-hapras or buno or mangin armas naton sa rason sa mga opisyales sang gobyerno, sa rason sang kontraktor nga na-delay ang amon sini nga trabaho bangod iya sa maulanon sini nga tsimpo subong may armas na mga pumuluyo kag makahambal sila amon ang amon sini iya nga ribatal sa inyo. Siguro base kun diri pa lang may padaog kami anong ginanamin ko nga mangin armas sa mga pumuluyo dira nga isabat nila sa mga nagangasal dira iya nga base ko ma-delay naman ini kay tingulan. Ang Pag-asa nagdeklarar na sang onset sang El Nino. So ang epekto sina may malaka-laka sini iya nga pag-ulan. So may ara sang ample time nagakaigo nga tion, tsimpo, para iya nga mapadasig ining obra. Kay kung amo malang na permi ang rason iya sa nga mga opisyal, sang kontraktor nga
delay amon ubra abi kiti lain simpo mo naanod to ang amon sini nga pasad to nga craneway ang mga pinanglubong namon sini iya nga mga pilote to nagkalaanod pag bagyo paeng or bagyo agaton. Ti sa subong nga kay gayunan sa aton sini makabumbo may pambato na mga taga-dingli dira. Ti kun hindi pagid iya human-human ini sa aton sini makabumbo, ti dapat may magapanabat na sila dira. Oh? Ti kun imo sini banwa, dapat iya medyo mamulumursa na din ang aton sining alkalde. O galing kiti ang banwa subong iya sang alkalde, mayara sang absentee mayor. Oh? Kung sa pulong pa sa Biblia si Mayor Rufino Palabrica Jr., Holy Spirit. No? Kay do bot kung bisan guro ganing espiritu yan, hindi na mabatsagan sa mga dinglianon. Kung baga way isang may bangil nga nagatukso sa Department of Public Works and Highways, kundi na bilong iya nga District Engineering Office ang banwasang dingle sa kontraktor. Kag amo man ang nagaingo sa aton sini nga gobernador Pero ti sa kon sini nga pagkabalo, correct me if I'm wrong, ang provincial government ang tungod na ila sang iya katungdanan, tinagbutang din na si Governor Toto Defensor sang 5 milyon para kayo sang Bailey Bridge. Kag tiining Bailey Bridge sa aton sini makabumbo daw kasubong iya mo paninginangin rason. Total makagi naman da tricycle Total makagi naman da ang single nga motorsiklo, bisikleta, tricycad, lakat-lakat raskilid ang mga pumuluyo. Sige lang, bisan delay ang pagtrabaho sa Montfort Bridge. Okay lang Total may agyan man tawo. May accessibility man gyapon nga ginawakal ni Bumbutsam. Pero ti mas mayo kung tani nga mahuman na inang Montfort Bridge Ambot ko na nung plastada sinadara nga amo sinayang sitwasyon dira nga naglawig kag naglampuwas na iya sa completion date. Sa aton sini makabumbo. And it seems nga pipila lang niya ang mga nagareklamo kag may concern sina dira. Katulad abi sa kay Vice Mayor Villanueva kag mga pumuluyo. Perong iban sini mga opisyales daw kasubong Ila importante nga may nag-aubrada sa may narusdak nga Montfort Bridge. Kung buhi to si Anhingo da Montfort pinangkuga kamuguro. 52 minutos nakaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga pag panumbalik ka banwa. Latest update sa sining shooting incident nga nagluntad sa may distrito sang Molo. Ang isa sa mga arestado nag-ako sa iya sininga partisipasyon. Siya kuno nagmaneho sa motorsiklo kag ining si Rex Amoroso amo ni ang gunman. Di may kaso nga ipasaka batok sa gunman si parado iya nga kaso magluwas sa anom kaiban pa nga arestado bangod man nga nakuhaan sang illegal nga droga, pusil kag granada. Balikan tayo ni matapos ang pila importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magkasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda, mag-aumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish. Utos na kaligad sa tak ng alauna balik diri sa pagpangalagad sang bombo aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, no? Kay check na to ng latest update with the Bombo Joe Marvilla. May kantanan sa sining pagpangaluthang sang nagaangkasanay sa motor. Basta ganing nagaangkasanay sa motor ang termino sining tawag sila is riding in tandem. Di karon ginoperate sang aton sini magkapulisan. Nagkaladakpan ining anom ka mga personalidad sa may barangay Dilarama city proper, no? Sa pagdakop sini sa ila. May isa din nga nag-ako nga siya ang nagamaneho sang motor kag ginatudlo si Rex Amoroso nga amo kuno ni ang gunman. Yanong latest na din karon banwa sa sining paghikot sang kapulisanta sa kaso may kantanan sa pagpangaluthang nga nagresulta sa kamatayon sang biktima. Si Bombo Joe Marvilla may follow-up report. Jom sa report, please come in. Padayon diri Bobotsam ang ginapatigayon nga pag-investigar sang otoridad, especially sa pag-interrogate diri karon sa sining na-identify no nga suspect based diri sa ginuyatan karon nga witness man sang otoridad sa sining pagpanguthang kay Alejandro Panis Jr. sa Minor Ponidor Molo kahapon sang kagahon, no. So matandaan nato nagpatigayon kay nasang presscon ang Iloilo City Police Office o podre ang abahin sang Molo PNP, ang CDO kag ang OIC dire no sang Iloilo City Police Office sa sining nasambit dire nga kaso, no. So matandaan naton nga ti anom ni Kayna ang nakaladakpan kag based dire sa present dire sa otoridad. Apat dire ang natumod nga may involvement sa sining pagpanguthang kay Alejandro Panes Jr. Bumbocham, no. So sa sining apat amo ni Sanday Jesus tokon Rene Jan Inisoria. Si Rene Jan Inisoria ang iya sining participation bali amo ini siya ang driver sang motorsiklo nga naglagas sa salakyan o kung sa ginasakyan ni Alejandro Panis Jr. And ang ikaduha amo ni si Jesus Hicaraya. Jesus Hicaraya isa lang nila siningatas nga tatlo si Julius Inisoria kag Jorex Amoroso. So bali ning tatlo diri Bobotsam ang gintumo diri sa otoridad bilang lookout based man diri sa statement sang witness nga apang related information sa aton sila nga otoridad. So no ganito sa police based to sa pahayag diri sang witness nga prior pa man sa sining natabo may ara sang hindi pag-insindahanay ang biktima kag sa bahin diri sang suspect. Pero hindi pag diri may establish ang police, no, kaya mo ni kinanapabangkot naton kung sino sa apat nga ni nga natumod ang nakabais sining
biktima Bombotsam nga posibilidad mo ng rason abi nga pag patay sining nasambit nga natungdan kag kung ano man ang ilang siling kantanan sa isa diri nga makabig diri karon nga at large nga si Rex Amoroso, no? Bali ang complete git nga pangalan ni Rex Amoroso amo Ricardo Rex Amoroso, no? Ricardo alias Rex Amoroso Bombotsam nga mo ni karon ang at large pa sa subong nga mga tinion. So based to sa pulis, hindi pa gito nila ma-certain kung sino to ang nakabais sining biktima sa iya sining ginatrabuhan nga bar bilang waiter address sa may Smallville sa may distrito karon sang Mandurriao Bombotsam, no? Kay kung matumunta nito kag ma-interrogate kung ano gito ang ila sinabi nga motibo sa pagpangluthang sining nasambit nga biktima nga tingin sundan gid, no? Based diri sa witness nga halin sa may area sang Smallville agin sundan nila ining biktima nga pauli kun tani sa ila sining puluyan kag natabuan abi sanay ito sila, no? Sa may area sa Mulo asa nga team na tiruhan ining nasambit nga biktima kag ining tatlo nga tumod nga bilang serving lookout sa may nasambit nga area Bombotsam, no? Mo na ang ginaplasta diri sang otoridad kag based to kina sa information nga ara man sa lugar ining si Rex Amoroso ugaling nakapanagyo ini siya sang agin apatigayon na ang operasyon sa otoridad sa Manasambit nga area. Kag kung basihan taman diri ang statement diri sang isa sa nadakpan nga si Rene John Inisoria amo ni siya ang driver to sang motor Bombotsam nga may admission sa iya sining nga part nga Bombo Jomar Joms go ahead. Cut off ta kanay tawgan ta kaliwat kay daw underwater imo sini nga sulod diri sa kon standby sa aton sini nga mga kabombo. Balikan ta ang linya ni Bombo Jomar Villa sa dili gilamang madugay para nga diretso kita kag klaro ang pagplastar sang dugang sini nga mga impormasyon na tuhoy sa sining shooting incident nga nagluntad sa distrito iya sang Molo. No, ti isa man ini sa pagpalapot naton sa pagdayawa sa nagbugos sining team nga nag-operate sa bahin karon iya sang Dilarama Street. Tiara dira ang presensya karon sang or rather sang operation, no? CDEU chief si Police Colonel or Lieutenant Colonel Antonio Benitez, si Police Major or Captain Peter Ramos, no? Ang bugos ka team sang CDEO kag as far as I'm concerned do according sa information daw araman ang pwersa sang regional Police Drug Enforcement Unit sa pagpamuno man niya ni Police Captain Police Captain nalipat ko sa pangalan ni Serao, no? Sa bahin karon sa RPDO, no? Sino gani Bombo Chris, no? Ang sa bahin sang RPDO naton nga amo man ang nagkasa sining ginatawag nga operation, no? Glenn Suliman, si Sir Glenn Gle, no? Sa aton sining mga kabombo. Balikan tabi si Bombo Jomar. Joms, please come back. Kaya about to, no? Diri Bombotsam kay based to sa una diri statement ni Rene John Inisoria nga isa sa nag-upod sa sining pagluphang sining kay Alejandro Panes Jr. kay sa statement sini nga halin ini sila sa may area sa Smallville on board sa motorsiklo nga ginsundan ining nasambit nga biktima sa sining natabo nga insidente kag at the same time si motoabi, no, ang natabo nga tinatagayong ginila nga
patay, no? Ining si Panes Junior, kag ining si Rex Amoroso nga tiabo ni karon ang makabig diri nga at large pa sa subong nga mga tilion Bombotsam. Kag introduction man sini, no? Kay ti siyempre na pang consolidate na to kay na ti ang iban to na recoveran sang illegal nga droga kag based to sa police ti makabig to sila nga nag-prevent la, no, nga ti sa operation police ara man sila nga do nagpamalabag kaya mo na nga gin pang dakop to nga nagdangat diri sa anom ka mga individual ang nagkaladakpan sa area Bombotsam. Kag after sining pagkadakop sining anom tanan tigin panghimo sa to sa police abi ang lugar kay ti ang pagpati nga nakapalagyo na to ang iban sa area, no? So dito nga na atukiban nga may isa pa to gali nga nabilin nga nagapanago tus may lunok Bombotsam nga mo ni ang ginkilala adri kay John Mendez Bombotsam. Si John Mendez kani siya 42 anyos, taga Monica Blumentritt city proper man ang sining address. So apan pag-aresto diri sa police ginpapanaog ini siya ginhaboya patuganing armas ito nga service ang dalaya nga mo ni ang 9mm caliber revolver, no, lipot isang pusil, tapos may live ammunition nga 3 bilog. Kag narikabiran man to sang 4 ka sachet sang sining suspected sa bukag pila dito ka mga non-drug item. Ang iya sining participation based rin sa pagpangusisa naman adri Bombotsam nga naka-mention man sa Dikena nga ang ining armas halin ini kay sining Rex Amoroso, no, ining at large bla. Kay pag-abot sa may area agin hambalan sa kuno ni Rex gitigaan sa armas nga magbantay lang sa gate, no, sang puloy-an nga gin-operate sang police. Kaya mo to siguro kakulba yaman kaya na-mention yaman nagkibot sa kagdumalagan amo tong kaway na sa makaprikatar kagulpin sa nanago dito sa likod nga porson nga bahin sang puloy-an Bombotsam ining sambit karon nga individual si as to the record red wa nang gagwa ganing pangalan niya nga nag-upod to sabi, no, sa pagplano kon pag patay ni sa kay Alejandro Panes Junior ngon nga ti ang iya lang sini nga na participation nati ara sa lugar, no, ginsugo to sa gunman abi nga magbantay kung sino man ang magsulod sa ila sini nga area dito sa main sabit nga lugar Bombotsam, no, amo na nga abi ang background rin ni John Mendez kagabi dali sa pag-usisa naton sa police kiti ulihin na sa mo nakahimos na to gindala na to sa may kampo ining anom sang na sang na dakpan man ining si John Mendez Bombotsam kaya mo na nga turnover ini siya adres sa may area sang police station number 1. Bali suno kay Police Captain Ramos kanidi ang hepe sang PP1 nga sila niya ma-process sang nagkakigo diri kakon nga kaso ay pasaka sa sining subject. Ang case sa sini amo ni ang paglapas abi sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag ang ining paghupot man sang illegal nga armas, no, kay initial information nga way ini siya sang nagakaigo diri nga dokumento nga gin-present diri sang otoridad nga ti may lisensya ang iya sini nga armas lutang kag Pero mas luyag naton mahibaluan na Bombo Jomar kung ano ang rason magluwas abi karon sa way pag-insindihan. Ano klase way pag-insindihan ay ini? Kag sa kay sino, no? Kay may mga nagapagwa sini karon iya nga mga pangalan nga ining mga suspitsado o ining mga arestado may nagsugo lamang sini sa ila. Kag sa pagsugo sa ila anong sitwasyon di nila ginbantayan, ano oras sila posting sa may Smallville Complex, sa di nila ginsundan, so on and so forth, Jobs? Yes, no.
Actually, amo man na gani ang gina-question nato diri kay very general abi ang gintang mention diri sa otoridad. Bubutsam agin hasta kon sino gin man bala no ang specific dira nga nakabais abi sang sining biktima no sa sining apat kana tumod especially sa isa katunga na at large bali 5 no ini si Rex Amoroso. Pero sa otoridad hindi pa nila ma-establish bubutsam kung sino gid man ang nakabais sining biktima prior sa sining natabo nga insidente nga amo na ang isa diri sa ginasundan karon nga angulo sa paglutang sa sining nasambit nga biktima. Kag sunod sa otoridad ti open man sila sa iban pagid manggulo nga basigin baydan na gid man ang ining isabi no sa suspect diri. Kag kun basi may iban pagid la kay ginpamangkot ato kun customer o kun kon katrabaho ang nakabais. So hindi pagid ma-establish diri sang otoridad ang ining istorya. No? So siguro tayo yung going pa nimo ang ilan sining interrogation man sa sining mga nadakpan karon nga suspect. At same time sa ginawiyatan Manila karon nga witness diri Bubutsam. So, amo na, no? I-check sa pandidugang pagid ang iban sa ni karon nga latest pagid information kung anong mga resulta diri sang dugang nga interview o kung nga investigation sang otoridad. Kag ipabati tablanay si police captain Peter Dan Ramos ang chief of police diri sang police station number 1. Kag posible ban nga ti makasuhan pag sa to sa may part man to sa pag lutang to sa kay Alejandro Panis Jr. kasi isa ni siya sa nagbantay to abi no to sa lugar nga ti ma-prevent man ang operation sang otoridad. Si Captain Ramos sa may interview diri sang Bombo Radio. Recovered siya sir ang one Black Widow 9mm caliber revolver as we stand corrected kay ina sa caliber 22 as para ang aton gali nga nakita na sa recovery is one Black Widow 9mm caliber revolver without serial number loaded with 3 live ammunitions for heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance believed to be shabu in relation for incidental lawful arrest. Okay, so balik ka mo niya mapile kaso sinisiya, sir? Yes, sir. Hindi ni sa madala to sa mga naglalakpan to nga ano mo to? Dala na siya, sir, sa filing man sa MOLO. Particularly, sir, sa murder case nga i-file man sa MOLO police station. Ang inyo ya separate man gali? So, sige, ano background ni Johnny Serrao Mendez? Ang buka ni sir ang nato niya pa, since nga malapas pa ang kainap at kainala sa kagahon, since ang information ara di sa Molo Police Station, which is nga nag-coordinate sa aton, then ibalo unta ni sir ang iyang background at isa sa mga aggravating circumstance nga kung may mga kaso mo siya. Mga pila ka minutos ang inyong pag-penetrate siya sa nga nadakpan siya? Ano doon panago gini siya to sa likod, sir? Wait, sir. Halin siyang alauna. Natapos kami mga 6:45 to 7. So, sa babaw ng pakuribong? Yes, sir. Kahoy. So doon ano to, lunok? Yes, sir. Yes, sir. Why man sang resistance sa iya, sir? So, para sir, since nga nakita yung ato niya mga kapulisan niya, nga fully armed, then nakita man siya nato niya may react niya paghaboy sa isang nga armas, which is nga voluntarily kag nagasunod sa ato niya man do surrender. Hello, sir. Yes, sir. Balikin haboy armas, sir? Yes, sir. Then, dapit yung maboyap ka to tropa?
Since nga ara sa babaw isang tao, isang lunok, naog siya. Then haboy niya anay ang iya armas. Naog. Then until that nakita sa aton niya as makita sang isa ka reporter nga nagasaan-sak ng iya kakamot. Ang armas ni may lisensya ni sir, sinog tagyan Mo palisar ang aton niya i-verify sa RSSU kung may lisensya ni siya. Then pero probably kuha ni siya ng wala ni siya sang serial number which is nga isa ni siya sa mga filing na isang case na to, which is nga sang pagbayular sa si Police Captain Peter Jan Ramos dari Karo Bombotsam. Tiabo na basi kun maka ako pagkikita dari kudugang information regarding sa sining natabo nga shooting incident kay ang isa diri sa panawagan sang otoridad kay identify naman to abi ang isa diri nga si Rex Amoroso nga ti suno sa pulis nga ti mas payo nga maka-surface na lang siya agod nga ti maka tuad man kung ano man ang yasi ni karon niya nga side kay kun lang tawon diri Bombotsam based to sa witness kati gin-identify ni siya nga agan man so sila tabo nga insidente kag ti amontay nga gina-prepare na tur kanila ang kaso nga ikapasaka diri karon batok sa sining mga natumod diri individual nga may kantanan sa pagluthang sa kay Alejandro Panis Jr. sang Dulunan distrito na karon sang Arevalo, Bombotsam. So amo na ang Bombo Jomar, ano ning relasyon ni Soryo kag ni Amoroso? Ang based diri sa pag-check naton ni Jorex na namin mo. Ang driver? Si Rex Amoroso, amo ni siya ang gunman. Tapos ang ining driver nga si Rene Jan, tupaday lang ni sila balay, Bombotsam. Kag kilalahay sila. Drop na sila sa may Samura, barangay Samura, Melissa, city proper. Atiner siguro ti ara sila nga pagsinugtanay kung paano natabo nga nagtanay sila asa nga ti gayon ang ila siling tuyo sa sinasabit nga biktima. Ti luwas ni Bombo Jomar, ano pa gina-follow up subong sang kapulisan ta? Amo pa ni ang gina-follow up karon kay hindi pagit ko klaro abi kay ang pagwa diri sa press con. Ipabalikan to sa witness Bombotsam kung bala ang nakabais to sang sining apat tapon sa sining biktima isa diri sa apat kung di magiti kay isa ding gali mo at large mo si Rex Amoroso so mo na ginatingo andre nga mapakita ni ang yaman sini ka picture kung bala ti ma-identify sini karon akon sa gitman ang isa to sa kabais abi kasi abo ni ang ginasungdan karon kay magluwas sina why naman abi sang sang iban pagid nga involvement nga na ginkalumiran ang ining nasambit karon nga biktima Bombotsam. Sige. So iba sa karon kay ongoing man ni ang pagpaluapan diri sa otoridad regarding sa sining natabo karon plus tata pagid ang iban Bombotsam nga mga detalye kay development sining nasambit karon nga insidente. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Mas radio. Bombo. Inumatihan ang report ni Bombo Jomar Villa. Ginataod-taod karon sa aton sini kapulisan sa kung paano natigayon ang nasambit sining krimen kag may mga initial information na sila as to the role sang mga arestado kag sang sining wala madakpan o kon at large. Sige pa sa gyapon ang pagpangusisa sa aton sini mga kapulisan sa sining natabo karon nga pagpanglutang dira sa may distrito sang
Molo. 29 minutos nakaligad sa takna siningalaw na pagbalikta. Dugang nga balita kag impormasyon. I-check naman naton ang balita ni Bombo Ria Mumblan, softball team elementary. No? Ginapreparar na sa karon para iya sa palarong pambansa. Kag ang pandam ni Police Brigadier General Villaflor, no? Nga hindi gin mag-recycle sa accomplishment. Kasunod sa nga pagbisita sa Guimaras sa PPO. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumon. Man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaud sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan, softball team, elementary, ginhousing bilang preparasyon sa palarong pambansa. Mga atleta kulang sa giapon sa gamit. Mga helmet kag gloves. Ti sinoyhan ang maluluyon nga makahatag sila sa dugang sini nga mga equipmento or mga galamiton sa softball. Ti ma-represent kay mo iya sa nga imo sini nga rehiyon sa national level. Kulang-kulang inyo sini nga gamit. Sa ton sini nga mga kabombo ti sa pinsar guro iya sa mga opisyales naton diri sa Iloilo, nagdaog sila gani nga kulang gamit nila sa regional. Sa finals, madaog manabisan kulang gamit kung maperdi gani, ti anon mo na kay kulang gamit abi sa mga atleta tamo. Ti kundi, why sila maka-perform ayo? Ti amo na ganing hambago sa nagligad plus ni koy duso ta na lang Parents Regional Athletic Association na lang. Hindi na kaya Western Visayas Regional Athletic Association. Kundi Parents Regional Athletic Association na lang ang dalon sining mga atleta, mga bataan. Check tabi si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, sa report, please come in. Nagakulang sa giyapon sang helmet kag gloves ang mga atleta sang softball team elementary nga magatiglawas sang Western Visayas Regional Athletics Association sa 2023 palarong pambansa. Ang team nga ini Bamocham ang ginalakipan sa mga atleta nagikan sa Napnapan Elementary School sa Banwa sang Tigbawan. Sa interview sang Bombo Radio kay Ma'am Shin Tikison, facilitator sang team, iya ginpahayag nga kulang na lang sang pila ka gamit ang atleta apang 90% na nga preparado sa nasambit nga sporting event. So kay Tikison, nagakabatsag na sa pressure ang team apang mas nagapangibabaw ang kalipay kag bugal sini sa mga atleta. Ginpahayag dugang sa natungdan nga ini ang 11 nga best nga magatiglawas ang Napnapan Elementary School sa palarong pambansa. Naibanuan nga ang softball team, elementary girls ang ginabugusanan day Zera Barcelona, Mitcha Tanan, Arian Diales, Ivy Tangiente, Alicia Grace Bolivar, Dana Calixton, Sofia Solen Celino, Trixie Hecobe, Trixia Hecobe, Avaray Tanalion, Ira Aloysius Tanyok, kag Mariel Venice Monte, kaupod ini ni Coach Lot Ledesma. Tuman naman ang pagpasalamat sang team sa Tigbawan Local Government Unit kag sa ginikanan nga naghatag sa bugos nga suporta, mapa-financial man kag emotional support sa team Bamocham. So karon aton man pamatian ang pagpakig-angot sang Bombo Radio kay Ma'am Shin Tikison. Ang preparation nanda, grabe nga training sa halin sa mga trainer nga ginpadala kang division kag everyday ga training gisanda para maging anda nga skills maging improve. Wala mo man sa naka-jama maging naugtasan, ma'am? Dura pa for the meantime, dura pa man ako kaugtasan da. Kay kabuot sanda. Ka-responsible ang paghamal mo ang himos dayon. Ano ma'am ang nagapangibabaw nga emosyon bangod kay nagahilapit na ang 2023 palarong pambansa? Do na pressured nga, daw na pressured nga, do na sadyahan, hindi mo ma-explain. Oo.
Bangod ini ang labing una nga best kay may padala ang barangay napnapan sa palarong pambansa. What does this entail man kaninyo, ma'am? Gid happy gid kami, tapos ang kaka-proud gid nga for the first time nga ang softball sang napnapan nga gina-represent kang napnapan ang Tigbawan nga nadala sa palarong pambansa. Istoryahan taman, ma'am, ang assistance, incentives, allowance ninyo, ma'am. May ara man sa mga nag-sponsor, nagtanyag sang bulig para sa mga atleta. Oo. Una-una ang LGU family, ang atan nga mayor kag vice mayor. Thank you gid sa mga ginhatag nanda nga supports sa cash allowance kag sa mga parents nga gapulaw bugtaw nga isa-isaw ng bata nanda nga kag ginahatag ang mga needs ka mga bata nanda. Sa subong, ma'am, ano naman na ni ang nabili ninyo na lang preparasyon? On a scale of 1 to 100, ano kapreparado ang team for palaro? Nasa 90%. May 10% pa kay lawig pa ang anda nga ano ganito na ang anda training. Kay umpisa man sang nagligad man nga mga inadlaw, ma'am, ginhousing sila, tubtub na ni sa katapusan, tubtub nga lakat na sila pa Maynila, ma'am. Oo. Okay. So, ano na lang ni nabilin nga kinahanglanon sa mga kabataan as per assessment man, ma'am? Ang mga kinahanglanon, okay pa. Ang ano na lang, ang helmet. Kulang pa kami sa mga gamit nga kinanlan nila. Amo pa na ang ginatawan kang budget nga iunahon namon ang kag gloves pagali. Amo lang dapat ang ginakuan namon nga matawan kami, ma-providean kami gloves, helmet para sa paalabuton nga palaro kay kulang gid ang amon nga supplies. Nabatian si Ma'am Shin Tikison Bambot Bangod, no, pahayag man ni Ma'am Shin nga yara sila subong gina-housing ang ginatiniran subong sa mga atleta ang nakahamtang dito sa Napnapan Elementary School Bambotsam. Sa nigligad pa ini nga semana bilang preparasyon sa nasambit nga sporting event. So, aton man gipag-iangutan ang isa sa mga atleta nga si Micha Tanan nga sa diin tuman ini ka excited. Mas nagapangibabaw ini ang kasadya niya nga itiglawas ang Western Visayas Regional Athletics Association sa labing una nga tion sa Marikina City. Suno man ini kay Tanan, ginakabig sa mga ini nga dako nga kontra ang National Capital Region. Sa diin nagapursigigid ang team nga ilabi na sa training para man ini sa ilang nga performance for palaro. Yari karon pamatian naton si Micha Tanan. Ang 2 weeks siguro, manag 2 weeks rin, manag 2 weeks. Kamusta inyo nga training? Mabudlay? Naging stricto si coach? Wala man naging stricto sa man si coach. Apos pag-training sa man. Nag-diet ka mo subong o wala ka mo ginapagustuhan ka mo. Sa subong, ano na ninyo nga sitwasyon? Gintingob na ka mo the whole time? Oo. Saan wala ka mo gintingob? Ang ginhousing? Last week ko rin. Makabig mo siya nga effective kay Thomas makabalo ka mo kay estratehiya ninyo. Okay. Correct me if I'm wrong. Amo dya ang first time ninyo gangid padara sa palarong pambansa? Oo. Pero halin pa sa una, gahampang ka na sa softball? Wala. Grabe. Okay, so bangod kay kamo ang magatiglawas, ang Napnapan Elementary School ang magatiglawas sa palarong pambansa. Ano inyong nabatyagaan sa inyong team sa softball? Excited. Excited. Sino ang ginakabig ninyo nga dako nga kontra? Sino ang mga rehiyon ang do ginapananaw ninyo nga
Dako ko dyan nga kontra, nga dumabudlay, gidya perdihon. NCR. Okay. Sahi mo man sa nagasuporta sa Napnapan Elementary School kag kami man sa diri sa Western Visayas kag the whole Visayas region nga nagasuporta sa softball team. Salamat kasi nyo kay ginasuportahan nyo kami. Ini siya Taran Bamocham, grade 5 student, ini siya 11 years old. So ang team nga ini gina 12, ini sila kabilog ang mga atleta grade 5 and 6 Bombocham. So, kung balik-balikan naton asang 2019, ang amo ini ang pinakauli nga palarong pambansa nakuha sa Region 4A, Southern Tagalog Calabarzon Athletic Association, ang gold medal nga ginsundan sa National Capital Region, ang bronze amo ini ang kita sa Region 6, ang Western Visayas Regional Athletic Association. So pati ka man sa hindi Bamocham, amo ini ang una nga best nga magatiglawas ang Napnapan Elementary School softball team elementary level sa palarong pambansa. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Duha ka butang ang posible sini iyang matabo. No? Kung kulang ang suporta para sa aton sini iyang mga atleta sa aton sini nga gobyerno. Although tig-acknowledge man sang mga players sang coaches, no, ang bulig sang parents kag sang local government units sang Banwa sang Tigbawan, but duha ka bagay ang posible nga matabo sa aton sini nga mga kabombo. It's either nga gamiton bilang inspirasyon kag magapaningwa pag ginangaton sini nga mga atleta nga pisar nga kakulan sang ila sini iya nga kagamitan, no, tingwaan nila nga mangin madinalagon sa palarong pambansa. Ang ikaduwa sining posible mangin epekto, madulaan na lang sang gana ining mga kabataan nga magpurso sang ila sini iyang naluyagan sining sport abi katulad sang softball kay alang-alang ang suporta sa ila. Sa aton sining mga kabombo. Di kamay pa diri kita sa positive side nga bisan kulang-kulang lang dira iyang suporta, tingwaan tayang mangin madinalagon sa aton sini nga mga kabombo, sa tanan sini nga mga delegado sang Western Visayas. 46 minutos na kaligad sa taknang alaw na pagbalik ta, check ta report ni Mumbot Chariso Magpao. Ang Police Brigadier General Sidney Villaflor nagapayag diri nga hindi pwede ang mga recycled nga mga accomplishments kasunod sa pagbisita dito sa may Guimaras Police sa Provincial Office. Kag mati naton kuno sa aton sinima kabumbo ang mga matagas nga opisyal sa GPPO lunsay na iya nagapahangin kag ma-retire na lang kuno. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 46 minutos sa kaligad sa taknang alaw na. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clemencians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sang Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. Ang Iloilo River Esplanade
ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spots sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Check ko na this time si Bombo Chari Sumagpao. May kantanan karon sa paandam ni Police Brigadier General Sidney Villaflor nga hindi na pag-i-recycle ang mga accomplishments. Kag Chief of Police Manuas ang ahoy gin relevo. Check ta mga balita with Bombo Chari Sumagpao. Bombo Chari sa report, please come in. Nagpaandam diri Bombochamp no si Police Brigadier General Sidney Villaflor sa mga katapo sang kapulisan naton sa may Guimaras Police Provincial Office. Ini matapos nga siya ang nagpatigayon gani sa command visit sa nasambit iya nga provincial headquarters kag ini siya ang ginatawag naton diri nag-talk to men man sa tanan nga katapo iya sang kapulisan sa nasambit nga probinsya. Sa nangina mensahe ni Brigadier General Villaflor, iya diri gin-reiterate nga dapat ang tanan nga mga kapulisan sa probinsya apisar pa nga ti raya sa record man mismo sa Police Regional Office 6 nga ti manubo gid man niya ang crime rate sa nasambit iya nga probinsya. Dapat sa gihapon mag-perform ang kapulisan sang agresibo kag tampad diri nga mga law enforcement operations. Kung sa diin suno sa general
tapos na ang mga inadlaw kung sa diin gina-recycle sang mga kapulisan ang mga pictures kagang mga kalabanan nila diri nga mga accomplishments, kundi sa subong dapat transparent na waay na sang pulis nga nagadinaya kag nagatinunto diri sa mga pakita nila nga accomplishments sa ila sini sa ibabaw. Kung sa diin iya diri ginahambal nga sa subong hapon magapatigayon siya sang command conference nga upod ang provincial director man sang Guimaras Police Provincial Office si Colonel Baluis kagang 5 diri ka mga hepe sang 5 man ka municipal police stations sang nasambit nga isla kaga iya diri ginhambal nga siya ang maga-audit isa-isahon niya ang mga hepe kaga magahatag ini sang ila sini nga performance accomplishments sa ila sini nga duration sang pungko. Iya man ginreiterate diri nga bangod mataas na ang sweldo sang kapulisan, dapat ang serbisyo man sang insakto diri ang mga pulis sa probinsya. Suno sa iya ang pondo sa subong nagadiretsyo naman halin sa national headquarters sa may Camp Crame, gadiretsyo naman pato sa mga municipal police stations. Suno kay General Villaflor sang una ang kung maghalin sa may Camp Crame ang pondo ang may ara inisang bawas, no, may clearing. Pag-abot sa regional headquarters may ara pagid sang buhin, pag-abot sa provincial headquarters ikaltasan pagid. So ang pondo nga nagaabot sa mga municipal police stations tama na lang kagamay. So sa subong suno kay Villaflor ang dire-diretsyo na ang pondo sa mga municipal police station, so kabay pa ang insakto man nga panerbisyo sa mga kapulisan sa Kabanohanan ang ihatag sa mga katapo sa Guimaras Police Provincial Office. So wala na sang rason bangod mataas na ang sweldo kag diretsyo naman ang pondo, wala na sang rason ang mga kapulisan nga magbalibad pa maghatag sang serbisyo kag magperform sang maayo sang ila sinitag sa responsibilidad sa ila siniman nga area sa may probinsya iya sang Guimaras. So yari bala pamatian ang kabahin sang nangina pahayag ni Police Brigadier General Sidney Villaflor. We have to perform aggressive and honest law enforcement operations. Gone were the years and the days na yung ibang commanders ay drawing lang ang mga ginagawang reports. Yung mga pictures ay nire-recycle lang, binabago lang yung date, binabago lang yung pangalan, kuminsan mamadaling i-copy-paste yung report, pati yung narrative ng ibang accomplishment na ilalagay. So those were the years na hindi na dapat natin gawin. We have to be transparent. We have to do our job well. So, mamaya sa command conference, I will meticulously conduct an audit of your performance, especially the chiefs of police and other commanders. Gentlemen, mataas ang sweldo natin. Dinoble nung panahon ni former President Duterte. Inversely proportional na the lower the rank that you have, the higher percentage ng salary increase. Another thing is yung mga pondo ay directly na ibibigay na sa mga commanders. Again, those were the years na paggaling sa Camp Crame ang pondo, pag ibinaba ng regional office, may deduction, may clearing. From the regional headquarters, pag ibinaba sa provincial headquarters, may bawas, may clearing. Pag tinanggap ng police station, konti na lang. Relatedly, or I can say it in another way, pagdating ng pondo, panggaling Camp Crame, bagyo. Pag ibinaba ng region, malakas na ulan,
Pag binaba sa PHQ, umuulan. Pag ibinaba sa istasyon, umaambon na lang. But now, yung mga MOE and other funds are directly given through your finance PNCO or finance officer through the ATM. Walang bawas. That was made operationally during the time of our former Chief PNP, Archie Gamboa. So, there will be no reason for us not to perform well. We are being paid well, so we must do our job well. Very transparent tayo ngayon. There shall be no other motivation para sa ating mga tao. Dinoble na ang sweldo, meron pang pondo. Nabatian sang aton sini nga mga kabombo ang kabahin sa nga nangin mensahe ni Brigadier General Sidney Villaflor sa mga katapo sa Guimaras Police Provincial Office. Idugang tanalang man Bombo Champ no ini naman niya bahin sa Iloilo Police Provincial Office kung sa diin may ara kita sa impormasyon diri nga nabaton nga ang hepe sa Ahoy Municipal Police Station nga amo si Police Lieutenant General Enrique Robles amo ang ginrelieve bilang hepe gani sa nasambit nga police station. Ini base sa impormasyon nga nabaton man sa Bombo News Team kung sa diin ginreklamo si Lieutenant Enrique Robles sa iya siniman nga gin-conduct no nga search warrant sa bahin niya sa Barangay Lucas ang nasambit man nga banwa kung sa diin nagapatigayon ang kapulisan naton sa Ahoy PNP sa search warrant sa balay ni Anthony Animas. Kaga ini natabo sa tinalikdan nga Hulyo 8 sa sinilamang gid nga tuig kung sa diin diri ginaaligar sa pamilya ni Anthony Animas nga ti ang masiling nga planted amo ina ang gingamit nga aligasyon diri sang pamilya nga ginplantidan ang ila sini nga balay kung sa diin ang information gani diri sandig sa impormasyon kaga sources man nga nabaton sa Bombo Radio nga ti antes pa man ginkandakan sang search warrant ini nga nasambit iya nga subject may araya sa nga nagapalibot nga mga atawo nga nakasibilyan nga nagasulod diri sa ila sini nga puloy-an. So ginlabot naton ang bahin sa provincial director sang Iloilo Police Provincial Office kung ano diri ang iya sini nga mahambal kaga ano diri ang rason sang iya sini nga pag-relieve gidman kaya Lieutenant Enrique Robles apang ti nagsapat man ini nga sa karon pa ini siya maghahatag sang iya sini nga statement sa karon Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Chari sumagpao sa imo siniiya nga report. Ang iban sinibalan do na-adapt man ang work smart, not hard. No? Pero hindi sa mo sina nga bagay, katulad sa iplastar nga senaryo ni RD Villaflor nga i-recycle mo lang na mga picture kag sa pondo gipasigurado man ni RD nga kung ano na parte ni sir sa GPPO amo ginang mabaton sang GPPO. Pantayan pang dugang nga may impormasyon tuhoy sa relief order ni sa Chief of Police nga Banwa sang Ahoyo. Later on diri sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isbombot Shama Blanco Huber gabilin sa imo. Sang marenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 9 to July 15, 2023. Sa Hulyo 14, Biyernes, spend the first day of your weekend sa Plazuela de Iloilo kag be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Valhalla Band, isa sa mga best new age rock bands sa Iloilo, ang nagpreparar sa great lineup of songs for one great musical night sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hulyo 15, Sabado. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs, kagiban pa ang igaparabol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 16, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Landmark sang Molo, diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sunod ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Mayong hapon sa inyo tanan, ari na naman kita para magdulong sa inyo sa sininga palatuntunan. Ini si Tita Regine, welcome. Sa kahapon lamang program, it's the 12th of July 2023, beautiful Wednesday. Sa gihapon, do ka namin ilang sa aton panahon, no? Gumgum gamay, pero cool siya. Kag daw, hindi magiging mag-ulan, Pero sige lang, I just hope, no, nga amon man ka mo sinasubong dira ka cool. Chill lang. Kung ang mga young ones pa na ito, no? Sa aton yung paginapdanay sa sininga hapon, I would be bringing you the stories nga ginpalabot diri sa aton nga mga letter senders. Ginapasalamatan gid naton ini sila tanan. Kag ikaw man, basi kung may plano ka man, kag ready naman ang imong story dira. Liyog na lang, paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maples Street, Iloilo City. And sa kay NB, I would like to acknowledge the story nga imong ipadala diri. Acknowledge po ma'am, na-receive ko na. And then, yes, ang imong request, July 14. Naton siya nga pagbabasahon. Sige, wait for your story to be read on July 14 and that's a Friday. So sa inyo dira tanan, good afternoon na sa mga pupungas-pungas kay do ka nami na sang ilang power nap. Hello! Ari na ang KLP, kaupo din niyo si Tita Regine with our song from Jonel Gavin Bilanggo. Welcome and good afternoon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy
Jonal Gatin, bilanggo para sa inyo. Sino pang bilanggo dira sang ilang kakulba, sang ilang intense love nga wala man na balik or wala na reciprocate? Ha, nako, be free na. Okay, you deserve to be free and to be happy. Good afternoon sa liwat. 19 minutos na makalibas ang alas 2 sa hapon. Good afternoon, Gid. Mga suki nato dira. Kina-invite ko man mga taga-Bagsakan Leon, ang mga istorya nyo, may arama kamuda. Padala nyo na diri, email nyo na. Hindi gani isulat nyo na ina. Dini padala na. Diri sa KLP. I-email Dread. Napamati ka da subong. I-email Dread ka nga. So good afternoon sa Amos. May kasaysayan ka man da. Iyay, doon ang senior moment ikaw. Doon minalipatan ka gid nga ibilin. Sige, yay, ginaremind ko lang ikaw. Anyway, ari na ang ato nga first story para sa sining nga hapon. This is from Nonito, sang Lambunao. Dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati subong sa imong programa kahapon lamang sa Bombo. Tita Regine, sa tion sang pandemic, may ara ako inagyan nga istorya kag gusto ko lang ini nga i-share man sa matag palamati sang KLP. Nagatrabaho gali ako bilang construction worker kag bago ang pandemic, madamo gid kami sa projects. Bag-o pa lang ako nagtukod sa akong kaugalingon yung pamilya. Kag isa pa lang ang bata namon ni Mrs. Sadto, mahambal ko nga abunan siya gid kami. Kay si Mrs. mapisan man magluto-luto. Abi mong ginahimo niya na, ginapang putos-putos niya bala ang iyang ginaluto. Tapos i-display lang dira sa lamesa sa atubang sang amon nga balay. Abi mo hindi lang mo tibarahan, ubos na bakal ang iyang baligya. Pero binudlayan kami sa nagpandemic na. Kay hindi ka na halos kahalin sa balay. Aktong kasagsagan gid sang pandemic. Ang mga project sa constructions naguntat man pila ka bulan kag madamo nga mga tawo ang nawad-an sang palangitan-an. Isa na ako dira, tita. Ang nakasustener sa amon amo ang luto-luto ni Mrs. Pero ang mga tawo na lang sa palibot ang nagabakal kay ang kadam-an hindi naman magwa sa ilabalay. Samtang nga nagalakat ang mga inadlaw, amat-amat na nga naubos ang amon nga sinuptan. Ang ginapangamuyo lang namon nga hindi lang kami matapikan sang masakit, ilabi na gid sang COVID. Si Mrs., bago pa man ang pandemic, mahilig na ini siya mananom. Kadamo siya sa magintanom. Abi mo sa mga plastic malanggani, pero maayo ang tubo sa mga ini. Hindi bala, Tita Regine, sa nag-pandemic, ang mga tao nagkahilig sa mga tanong? Oo, correct. So, dito kami naging garasyahan. Kay si Mrs. Bala ka balo mag-post sang iya mga tanong sa FB. So, ginpang-picturean niya, kag namaligya siya, baw. Wala labot sina, nag-display pagid kami sang iya mga tanong sa atubang sang amon balay. Kibot kami, nga kabakal, Tita Reg. Bisan mga lapunaya lang kag mga bulak-bulak, baw mabakal. Dako gid ang nabulig sini sa amon. Ano pa? Ang ginimo ko, nagbulig na lang ako kay Mrs. Pananom, kag atipan sa mga tanom, para nga may inugbaligya kami. Amo na, nga dawala gid kami natamaan sa tita. Bisan hasta subong, abi mo sige ang pananom ni Mrs. May gabakal-bakal pa man, pero medyo malaka na subong. Especially nga do balik naman kita sa normal, kag do normal naman ang giho, kag pagwa sa mga tao. Ako naman, naswertihan nga nakabalik na sa construction. So, amo lang ni Tita Reg, ako may istorya. Maraming salamat sa imong pagbasa and more power to your program. Nagapamatigid kami kada hapon ang imo tagsulat. Nonito, sang Lambunao.
Yes, Nonito, you reminded me of those times na kasagsagan din man sa COVID, mga 2020 and 2021, nga hindi kagwa sa panimalay ang mga tao. Kag very limited, no? Ang pwede nga makagwa. And yes, you are right. That was the time nga nangin plantito and plantita ang kadamaan sa aton. Pwede sa iban nga paaliwansan, pwede sa iban pa nga pwede himuon, kundi nga magtatap na lang, no? Sa mga katanuman, para nga ma-enjoy and para makakas ang stress over COVID. And that was also the time na feeling naton, no? Doon natin luan tagid ang aton nga air with all these plants nga aton nga ginpang tanom, aton nga ginpang alagaan. Ang iban doon nga buang-buang patuno sa iban nga mga tanom, as in mahal-mahal ang iban nga mga tanom, pero ginatukos badyang ginabaligya. Pero we can just smile, remembering ang ato nga mga nagkalatabo, kung sa diin there was indeed a change of activities, a change of lifestyle sa aton tanan-tanan, just so nga malampuwasan naton atong COVID-19. Although until now, hindi ipagid man siya totally nga tapos na gid, but then, no, atong times nga grabe gid, kahigpit sang tanan, may mga lockdowns, tanom na lang, no, ang nangin paaliwansan sa mga katawhan. And it is good nga kamo nga mag-asawa naka-benefit gid, ka nakabuli gid ang mga pananom-tanom ninyo para nga ma-survive ninyo ang ato nga time sang height sang COVID-19. So salamat gid, it's good that you're now back sa imong trabaho, sa mga constructions, as in continue naman, no, kagkadamo naman sa mga projects, kagkadamo sang need sang mga construction workers. So halong sa work, and si Mrs., I hope nga ti okay na gid, no, kag sa gihapon enjoy sa iyang mga tanom. Salamat gid sa imo, Nonito Sanlambunaw, for sharing with us ang imong experience during sang height sang COVID-19. 26 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon sa atong ipagpanambalik. Ang sulat naman ni Edith sang Arevalo ang atong i-share sa inyo. Magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Umpisa sang pandemya, nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kita mga kabombo, nag-break lang kita gamay, nag-inom ako tubig, pero nasa lamukan ako ya. Siguro may nag-istorya dila sa akon ay. Mildred, feeling ko ikaw, gid. Yayang imong inong bilin, lang lalipatan mo, gid. Ibilin. Anyway, live lang ko dako hit ha, kay Mildred ha, dila sa may Rion. Anyway, ang aton nga next story comes from Edith sang Arevalo. Dear Inday Regine.
Una sa tanan, maayong hapon sa imo sa nagapamati sa sininga programa. Inday, igasugid ko man ang akong nga naagyan sa kabuhi. Halin sang 40 years old ako, hasta subong, mga 70 plus na ako. Sang una, nag-volunteer ako sa Amon, sa Kulasi, sa Rojas City, bilang BHW. Kag 9 years ako nga nag-volunteer. Wala pa sad to sang allowance. Sa nag-eskwela ang akon agot sa high school, nagumpisa ang akon nga problema sang iya nga pleti adlaw-adlaw. Kay halin sa Kulasi, tubtub sa kapay sa high school, 8 pesos back and forth, 16 pesos. So, 8 pesos. Apakad to. Pabalik, 8 pesos. So, 16 pesos. Ang akon ba na ang iya obra sa lawod. Pero kung mabaskog ang balod, wala man siya nagalakat sa lawod. Nag-decide ako nga mangita sang obra. Kag nagkadto ako sa tag-iya sang isa ka bakery. Nagsiling ako, day, pwede ako makapamutos ang tinapay mo. Wala bayad. Basta makabaligya lang sa Sabado kag Domingo ang akon nga anak. Kag nagpasalamat ako kay nagsugot siya inday. Kag pagka Sabado, nag-umpisa ang bata ko sang baligya kag may 10% siya. Makabaligya siya, 2 kagatos. May 200 pesos ina siya. Pero kung Domingo, alas 8 sang aga, ara na ina siya kay nagapangita sang karito para magulat sang pasahero kay madungka ang barko. Nagapangita siya sang pasahero, pero kung kaisa, nagasugid din akon nga anak nga hambal niya noy, lingkuha sang porter akon pasahero. Pero ang sabat ko, pagpaumod lang, hindi lang pagsapaka. Sang September, nagmasakit ako sa akon nga menopause. Gindakop ako sang nervyos. Sa masakit ako, nagsaling ang akon anak, Nay, sinong matakod sang medal ko? Kaysa do inday, March ang closing, kag recognition. Pero nagsabat ako sa iya. Siling ko anak, buligi lang ako pangambuyo. Kagang akon mga anak, nagasupport man sang prayer. Tag Inday Regine, February pa lang, nag-ayo na ako. Kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-attend ako sang recognition, pero maniwang ako. Sang pagkatapos sadto, maeskwela naman siya sa college, diri sa Iloilo. Pero day, naghambal ako, wala gid ako sang ideya. Sige lang ang akon pangamuyo, nga may tawo lang at tandugon ang Diyos, nga maging instrumento nga makabulig sa amon. Kaya nagasiling siya, nga maeskwela gid siya. Maayo man kay ang iya nga maestro, nagkadto sa akon, nagsiling, Manang, magpreparar lang ikaw sang pocket money, kay pakuhaon ko siya sang exam sa isa ka university. Kaya nagsiling ako sa akon anak, sige, kay masuportar lang ako kag mangita ako obra. Kag sa nag-obra ako sa tawo, ang akon sweldo, 600 pesos lang sadto. Madamo sa akon ang nagasiling, nga nang, wala ikaw mahadlok, nga malatnan, kay ang akon bala na istaran, may sakit ng leprosy. Pero ang sabat ko, bahala na ang Diyos, kay ang akon nga giniatipan, siya ina, ang Ginoo. Siguro day, mga 1 year lang ang akon estar, kay kung may masawayan ako, nagalisensya ako sang formal. Maayo man ina, no? Wala sila sang hambalon, kay 4 ang bata sang akon nga ambo, kag wala sang diferensya sa mag-asawa. Kay sadto Inday Regine, may nag-offer man sa akon sang obra. 1,500 ang akon sweldo. Kag retired doctor, mga 90 tahon na ang amo ko, ang babae retired teacher, 80 tahon. So ang akon nga obra, all around. Up and down ang ilang nga balay. All around ang akon nga obra. Kung kaisa, ginasugo ako sa ila uma, kay tanawon ko no ang ila uma, kag pamangkuton ko ang agsador, kung saan ang pagpaani. Ginalakat ko lang, 1 kilometro ang akong ginalakat, back and forth. Antos lang, para makagraduate ang akon anak. Madamo ang akon nga inagihan, pero nag-graduate na siya sa college. Kag sang adto ako sa akon ginaobrahan, nagsiling siya sa akon amo sa cellphone
nga nakapasar siya sa board exam. Dako gid ang ako nga kalipay. Kagday, bisan graduate na siya, wala pa ako naguntat obra. Kay kada bulan sweldo ko, nagakadto siya sa akon. So amo ina, Inday Regine, na kung ano ang imo gintanom nga maayo, amo man ang imo nga anihon. Gani, successful man ako, kay subong maayo man ang iya kahimtangan. Kaghuo gali day, sa 2018, nagmasakit ako, kag-ari ako sa kalaparan. Naglisensya ako sa akon anak kag umagad, nga siling ko, mapaulian ay ako sa kulasi, kay mapa-check up ako. Kag pag-abot sa kulasi, Biyernes ang aga, pagkaudto, ginpa-check up ako sang akon bata. Kag ginadmit ako sa hospital, kag ang akong sakit, pneumonia, kag depression. Pagkagwa ko sa hospital, kay hindi ako katulog, nagpa-check up ako sa psychiatrist. Kay bodo may nagahutik sa akon sa madamo lang. Pero nagapapag-on gid ako sa pagpangayo bulig sa aton Ginoo. Kag nag-ayo ako. 2019 ako nga nag-ayo. Nag-uugali kada check up to balasong una kamahal, 700 pesos. So isa ka bulan, 2 ka beses akong balik sa doktor. Ang akong bulong 2 ka klase para sa pampatulog kag para sa pag-ayos ang akong diferensya sa lawas. Inday sa nagamasakit ako, man gid kaayos ang Ginoo. Kay ang akong ginastaran, adto na sila sa Amerika. Kay ginatagan ako sang 4 ka bata, sang 4,000 pesos. Dako gid ang ako niya pasalamat. Asa na lang diri ang ako niya sulat. Tawagan lang ako kay Edith sang Arevalo. Well, Edith, thank you so much. Thank you so much, Gid, sa imong gin-share diri sa amon sa sining nga hapon. Kanami, no? Ang imong nga bata, ang sa mga struggles nga mga naagyan mo sa kabuhi, nalampuasan mo gid siya beautifully because ginaampo mo sa aton nga Ginoo ang tanan, and then you are also doing your best para nga makabulig ikaw. As in, nagahulag ikaw. Nagatrabaho ka, kag bisan gamay ang sweldo, sige lang para nga matustusan ang kinahanglanon sa imong nga bata, and naka-transfer ikaw sa ulubrahan, nga madawa-dawa ang sweldo, tapos ang masakit ikaw, pero naka-recover ikaw. And God is really good, He's really great, nga confident ikaw, nga hindi ikaw pagpabayaan, and ginhimo niya gid man, natabo gid man ang mga ginapangamuyo mo, ang mga ginapangayo mo sa iya, ginhatag niya gid man. He's really so good, no? Nakagraduate bata mo, and then ikaw masakit ikaw, but naka-recover ikaw. So I just hope nga nami na gid ang imo nga health and mind condition sa subong, kag padayon na lang, no, ang imo nga pagpalapit sa Ginoo, and hindi ka gid magkalipat, no, nga sa tanan-tanan nga ini nga imo gina-go through, you are never alone because you are walking with Him. Kag siya man, He is taking care of you, kag taking care also of your loved ones. So thank you so much, kids, sa imo Edith, sa gin-share mo diri sa amon sa sining hapon. Kabay nga makasulat ka pagiliwat diri sa KLP. Salamat gid. Alas 2:37 ang aton nga oras. We still have more stories to share with you. Magapanambalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga panganamdom. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi
nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang... Next story is from Girl 28 of Guimaras. Ever dearest, Tita Regine. Hello, Tita Regine. Before you read my letter, I just want to say hello sa imo, kag sa mga staff sa Bombo Radio. Tita, nadumduman mo, before, nagpasakop ako sa akong nga kasaysayan about my love story. Ini naman niya, Tita, this is about sa akong nga sister. Inihinago lang naton siya kay Mrs. R. Ini si Mrs. R, Tita, almost 18 years na nga married, pero wala sila bata sang iya nga bana. Pila ka beses na ini siya na nahulugan. Ang bana sa magulang ko, Tita, baliga work to siya sa abroad. Sang year 2000, nag-adapt sila sang bata. Abi mo, Tita, ang bata halin ini sa Manila. Ang iloy sini isa ka estudyante kag Cebuana. Bale, ginpatigayon man lang sa kakilala sang magulang ko. That time, Tita, ang magulang ko abunansya siya. Tungod ang iyabana, may work. Kada magsweldo, halos buta ang ref. Ginpadako sa magulang ko ang bata, kag nag-school ini sa isa ka private school. Maalam ini nga bata, kag mabuot. Sang una, ako pa ang galaba, sang lampin si ni Tita. Kay sang una, high school ako, dito ako gastay sa ilang balay. Siyempre, Tita, ang magulang ko hindi man dalok. Kung anong pangayuon ko, ginahatag niya man. Hasta nakagraduate ako sa high school. Kagula na ako nagpadayon eskwela sa college. Tungod ang bali nanay, mamana man lang ako. So nag-decide ako nga mag-abroad. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakalakat ako. Year 2001. Sa natapos ko na ang kontrata ko, Tita, nagpauli ako. Waay gid ako kahibalo. Nga ang magulang ko, kag ang iya bayaw nga lalaki, may relasyon. Tungod si nanay man ang nanugid, parte sa ila. Ang lalaki nga bayaw sa magulang ko, kada gabi,
ginatiid ini ni nanay kun ara ang lalaki. Balan mo tita, kaedad ko lang ini nga lalaki. 36 years old ako, ang magulang ko naman mga 50 na. 50 plus. Tinatingala gid ako that time, tita. Nakadakadto ko sa balay nila. Ang ulunan niya, nabutang sa tiyan niya. Kay gali, timo, tita. Ay gabusong na siya katunga time. No, hindi gini nanay mabato ng natabo sa iya. Tibalan mo, tita. Nagmuno ini siya ligad sa akon. Nga gusto niya, may ara gid siya nga bata. Nga iya. So nagabot ang tion nga nagbata siya sang isa ka lalaki. Ahoy, ang adaptibo niya naggadto sa balay tungod wala ini sang upod sa balay nila. Nadugangan pagidini sang isa ka lalaki kag babae. Bale, 3 na ila nga bata. Ang subang ara sa elementary, ang ikaduha mga elementary man, no? Kag amuman ang ilang agot, mga elementary sila. Ti wala man work, ini nga lalaki, tita. Tungod sa kapigaduhon, nagpasimpalad ang magulang ko nga mag-abroad. Pero wala, tana swerte sa amo niya. Gintapos niya ang iya kontrata, kag nagpauli. After 1 year, bali ang second cousin namo nagapangita upod sa balay, kag sa kaluoy sa mahal nga Dios, nakalakat gid man siya. Parte gali sa ex-husband ka magulang ko, ato sila gastay, ka live-in partner niya sa Middle East with 2 kids. Natingala lang bala ako, tita, nga ang magulang ko, wala sila nakabuo sang bata, sang iya nga bana. Pero sa tag sa nila ka partner subong, nakabuo sila. Ginhambalan ko gani magulang ko, nga kasuhan ng bana niya. Pero naluoy mantana kung madulaan obra ang ex-husband niya. Subong ang adopted ba ka magulang ko, kolehiyon na. So Tita Regine, till next time, more power to your program. And thanks a lot, Girl 28 of Guimaras. Girl 28, thank you so much, Gid, sa imong salat diri sa aton. So, naka-abroad ka man gali, and then ang imong nga sister, nakalakat man siya abroad, and nag-wonder ikaw, you said, nga ti, how come, no, nga sang sila sang iya nga husband, daw wala gid sila nakabuo, although naka-mention ikaw, no, nga ti, kapila siya nga nahulugan, but sang lain-lain na ang ilang nga mga nangin partners, tagsa sa ila, no, nakabuo gid sang ilang kaugalingon nga mga anak. Their very own with their new partners. Well, we do not know basi balakon physically, health-wise, healthy gid, no, atong nakita nga partners ng imo nga husband, kag ang productive system is really working in good condition. And ikaw naman, ang sister mo naman, basi bala, no, wag kita kabalo basi kon mga nagpa-work up sila before sa iyang husband, or natiloan gid, no, ang iyang reproductive system, and nag-work na ugaling nag-function na sang manami ugaling with a different partner na kay ti way na sila sang iyang husband. So siguro pabayaan mo na lang, no, ang imo nga magulang kag ang iyaman nga ex-husband kay kun lang tawo naton they both have, no, separate lives, may kanya-kanya na nga mga pangabuhi, may kanya-kanya na nga mga anak. So, basi kon sila yang nga duwa, good na sila, no? Sa amon sila nila nga standing as of this time sa ilang tagsa ka mga family. So sa imo, I wish you luck, and kabay are also happy. Kung may family ka man, kabay nga okay gid ang dalagan sa pagpangabuhi, or if single ikaw sa gihapon, kabay you're also happy being single. So salamat gid sa imo gin-share diri sa aton Girl 28 of Guimaras. Sa ating pagpanumbalik mga kabombo, ang ating oras, alas 2:47 na sa hapon. Sa ating pagpanumbalik, we have the 45th story of Miss G. Muntayan natin na when we return pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta. Kag ari na ang 45th story ni Miss G. Dearest, Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo tita, amo man sa tanang itagpalamati, lalo na ang mga KLP lovers and listeners. Hello man sa tanang nga makatapos ang bombo. Tita, ang ako naman share subong ang nahanungod sa company nga ginobrahan ko man before. Bale, diri ako nagsugod teach online, tita. Nag-start ako diri work part-time hasta nga nag full-time sang una. Kag nabi naman ako tita ha. May mga attitudes naman ako na di nga hindi ka nais-nais. Nakakainis at nakakairita. Sorry na po, pero ginlubong ko naman ni tita So, sa mga nagpamati, pasensya lang ha. Kalmahi lang ang reaction nyo. Please. Former self po ni ang aridi sa letter. Subong buot na si Lola G. Ika 45 ng letter. So galupok man ang batasan. Haha, charlangs. So umpisahan ko na tita, medyo budlay ang application process that time. Tita pati training budlay. Super uti. Kag grabe mga QA, kag iban nga mga staff. Intimidating iban, tapos mga istrikta. Ang mga kadungan ko nga applicants, mga 15 ata kabilog or more, iba nag-uluntat sang ara na sa tunga-tunga tita. Tapos iban, wala naka-proceed sa training kay wala nakapasar. Then, ang iba naman, naka-start na training pero hindi ka agwanta tita. So, wala na nagpadayon. Bali, fast forward. 4 na lang kami bilin tita. 4 na lang. Hasta natapos ang pag-train sa amon.
Then after a week, na-terminate ang isa, tita. So, 3 na lang gid kami ang nabilin. Medyo toxic abi gawa ang working environment, tita. Do hindi pwede ang sensitive, kag do medyo mahina-hina ang puso. Ako, sensitive nga kabalan, abi. Kag that time, gusto ko abi panindugan ang hambal ko permi sa self ko nga, continue what you have started, girl. Pero case by case man ni tita, kung hindi na healthy, kag maayo for me, gastap man ako, bisan maayo pa ang umpisa. Balik sa story ko, tita. Kaagi na nga naglabot sa point during sang training, na gusto ko na gid nga mag-stop, tita. Damo ang mga demo classes, tita, tapos need nga i-master tanan nga tools kag class flow using ang platform nila. Best in nga rag ako, kay first time sa online nga work. Hinay-hinay pa ako mag-type sa una, tita, subong, medyo dasig na. Nahasa sa type-type, letter sa KLP. Char. Isa ka best, tita. Kinalbaan ako sa last ko nga demo class, kaya doon na-offend ako the way mag-treat ang ka-train sa amon. Tapos medyo na-hurt ako sa mga nahambal niya. Wala ako gid na punggan ang maghibi, tita. Then sa nakita niya ko, magahibi, hambal niya. Fix yourself for your last demo class. Pero hambal ko, sorry, hindi na ko dala. Or hindi na ko dala pisngo, tita. Kaya napuno, nagid ako kag na boys. Sit. Kag hindi na ko kuntani mag-proceed sa next nga stage. Ginabot naman si iyay, amot to nga tiyempo. Baw, ti wala ko nilaging pilit, tita. Then, same day, tita, nagwa ang result sa mga trainees nga nakapasara sa training. Baw kaluyan, nakapasara ako, tita. Then, nag-sign na contract dayon, kag nag-start. Amo to nga time sa do, tita. Need ko mandaan extra income. Hindi ko bet ang working environment, tita. Kag iban nga upod ko sa work sang umpisa, maliban sa miga ko nga ari na didaan, kaso sa lain siya nga account. Pero hambal ko sa self ko, ari na ko di, nakasugod na, so grab ko na lang ni. Okay gid ang salary, tita. More than 2 times sa isa ka company nga gina full-time man ko work. That's why sa na-mention ko ligad sa iban ko nga work, ginbaylo ko ni sila. Like diri ako nag full-time sa online kag nag part-time sa offline, man-to-man nga English center. Grabe ni pag-boom sang online nga ini, tita, nga easy. So nag full-time na ako, tita, baw permi ako late, 1 p.m. sulod ko, kisa abot ko na iya 12:55 or 12:57. Tapos ginapalihog ko lang na sa team leader ko on ang akong computer para pag abot ko, maklase na lang ko. May times na, tita, nga ginahapo-hapo pa ako na samtang nga nagaklase. Tapos haggard, wala ka pang kilay, kag ka pang lipstick. Kag syempre, wala preparar sa klase Pero carry bells gihapon. I know, hindi man namin, tita, magklase, nga hindi ka prepared. Pero sa dalayon, nasanay na ako Best in ngarag. Kaso hindi gid maayo that's why, sugod sad to. Na-prepare ko na Gina-prepare ko na a night before, mga lessons ko, para bisan malate, hindi ako mag-cram. Sa dalayon, tita, enjoy na ako sa akong work. Damo naman ako nanging friends, kag okay man, relationship ko sa mga colleagues ko, kag boss. Pero syempre, may mga bad times gyapon, tita, kay hindi gid na malikawan. Sa dalayon, nag-try na ako abot sa office 30 minutes before sang schedule sang work ko, tita. Kay abi mo, gapakilay ako na iya sa upod ko, tita, pag abot ko. Nalipat ako nga mag-mention sa story ko, nga isa ligad. May nag-draw man to sang kilay ko, tita, kay hindi ako kabalo. Do kalaptan balde shape sang kilay ko, kung ako ang magkurit. Nagadoko kag hindi on flick. Tinid ko daan yan, nami kilay, tita, kay di ba? May pagka-sarcastic ako. Kag daw sa piho, maghambalambal sa klase, kung kisa. So dapat angayan ang tsura ko Please don't get me wrong.
Ang pagka-sarcastic ko, hindi man siya arrogant ang dating tita. Bale, funny. Pero kung hindi ka kasako, mainit or maugot ka gidyo sa akon, lalo na sa mga waist ko sang una. Ang mga gadro na kilay ko, mga 3 na sila tita or 4 ata. Kay para kung desi ang isa, may iban pa. Love-love man ako nila tita. So bisan ginaawat ko sila, okay lang na. Di sa team leader ko man gakilay sa akon. Aha. Hay, katalaka, no? Kalain man na, nga daw si Gigi ako mag-asta tapos wala kilay. Di, kilay is life, gid eh. Although ang iba nga tao, gahambal, angelic look ko no ako tita, lalo na sang curly pa ako nga hair. Daw santo ninya ako kuno. Pero ang batasan gali. Imo niya kinsulat ha. Demonyeta. Haha. Well, sang una pa man to Subong, dupol na ang sungay ko, kaginaamat-amat sinsil. So, padayon na kita tita sa istorya ko. Bale, may leveling ina ang mga teachers tita. Depende sa evaluation sa mga QA sa classes namon. Ang level, A to D. Kag mas dako ang salary mo, kung level A ka, or B. Usually, ang level ko tita, A or B na. Pero kaagi na, nga nag-level C ako tita. Wow! Puwerte ang alboruto ko. I don't know. Pero hindi ko gidya mabaton sa nabalaan ko tita. First reaction ko, syempre, nagsinuplada ako. Nagkumod-kumod, nainit, kag nag-question sa team leader ko. So, ginwatch ko liwat ang video sang class ko ang gin-evaluate. Tias nga nakita ko gidman, mga napang-ubra ko sa klase So wala na ako nag-angal tita. Ginbaton ko na nga level C ako. At that time, beginner akong student sa klase nga gin-evaluate. Hindi ako daan nami mag-handle kag mag-teach beginner tita. Sa na-mention ko na sa una, pero grabe to pala frustration ko tita Reg. Though 2 or 3 days ako to naumpawan. Tapos ang klasehan ko naliwat ang regular student ko nga amuman to ang gin-evaluate, buot-buot na ko tita. Di syempre, plastic smile-smile, kadlaw-kadlaw sa klase, pero dogan iton ko siya. Kaya amon pa klase ang na-evaluate. Sadya sa imo yan, Miss G, mga maldits nga period mo. Kinamitan no, nga tapuson gid ang mga story, but sad to say, we have no more time left. So, pabusan ta ang 45th story mo, nga very interesting na naman. Thank you gid sa imong share diri sa aton. Wait ha, mga kabombo, ang ating pagtapos ng sulat ni Miss G. Boas. Kamu dira, kung may mga istorya man kamo, email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ipadala sa kahapon lamang program kung ginsulat ninyo DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyong oras. I know medyo bitin, but kita ay pakita buwas. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.